Soap. Barato na, epektibo pa. Mabakal sa malapit nga butika sa inyo nga lugar. Cellphone Plus Herbal Soap. Sang namati ako sa XFM, nahibaluan ko ang meaning sang spare tire. Sa ako nagpatira, Oh no! sa imo nagpauli. Aray ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Mabuti nga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 7:20. Maayong aga sa inyo tanan, mga suki naton nga mga tagpalamati diri sa XFM 100.7 Iloilo. Nagapalayag na ang palatuntunan Bullseye. It's a Wednesday, Miyerkules sa to sa ring pagparagad, August 26, 2026. Holiday kahapon dari sa siyudad sa Iloilo. Ano pa na maguhan kita kahapon katawhay kakarsada. Today, ladies and gentlemen, gapugok ang mga major entry points sa siyudad. Halin dito sa Southern Iloilo, halin bala sa may Muhon Terminal and Ceres Terminal, pakadtogid sa city proper, agi kadas Giraluna, yapaw. Ang halin naman dari sa may Ungka, duhagid ang Pasipio kag ang Diversion Road, ang pagpugok sang traffic, ara dira sa may Taft North, pakadto sa SM City, sa Diversion Road. Kung dire ka naman agi sa CPU, approaching ka sa Central Philippine University, daw pagong, naka-recipient ko no sa intelligence funds ni VP Sara, si Pagong. Daw hulag Pagong ko no, daw hulag turtle. English entan lang kay tiyang Pagong yun, ako controversial na gidaw. Daw hulag bao amo man na diri sa may Tabok Suba, pakadto ikaw sa Haro Plaza. Pakadto gid ikaw hasta dito sa may Capitol. Kay nga kadamo-damo dalagyan mo. May arada traffic congestion diri sa Tabok Suba. Pag-abot mo dira crossing Banana Cracker CPU. Pag-abot mo kay pagid sa Haro Plaza, may nagapinarking na sa kilid gahulat sa pasahero. Pagkatapos may nagapick up pagid pasahero dira sa tubang sang Haro Cathedral. Pag-abot mo pagid sa Uluunhan, ara dang St. Robert's, ara daang Colegio de San Jose, mga eskwelahan ini. Pag uluuswag mo pagid dito sa Uluunhan, sa Robinson's Place, Iloilo, ara na daang duha ka mga ospital. Ang Don Benito, na tawag the West Visayas State University Medical Center, ara dang Iloilo Mission Hospital, ara pagid ang West Visayas State University ng eskwelahan, ara pagid sa Tabok ang Iloilo National High School. Igod ka na hasta dito sa Kapitolyo, hasta dito sa city proper. Ti sa Ulunhan niya naman, ara dang Western Institute of Technology. Timingan mo pagid nagagilinuwa nagasimba sa St. Clement's Church. Timingan mo pagid nagapinanaog dira sa may Gaisano City Capital sa La Paz.
pag-abot pagid to sa Hall of Justice kag Capitol may manaog pagid. Tabuan ay nang halin sa Southern kag halin sa Central kag halin sa Northern Iloilo nga mga city loop vehicles. Dira sa tubang Sangkasa Plaza Paisnart ay nako. Amo ni ang usual nga mga lugar nga kon may klase gani during office days, class days. Kung pwede pa lang malikaw ka na lang. Basta gani ginatawag naton nga rush hours. Ning tiyempo ba lang inogpadulong sa mga estudyante sa eskwelahan, inogpadulong sa mga nag-opisina sa ila sila tagsa-tagsa ka mga offices. Amo na ang senaryo, ladies and gentlemen, nagagutok ang ato sa mga mayor nga dalanon. Tinabangod dugangan pa yun di kakakya mo pag inang pinakalain, ladies and gentlemen, kay balo ka mo kung ano pag inamalain. Tanawan nyo blang karsada ta, may baral diri, may baral dito. Pamatyagan mo bala, sobra pa iya sa umanga, may tangkal ka baboy di, may kudal sang karabaw dito, pagkatapos may pastuhan sang kanding sa unhan. Iti dalunsay na lang ni baral, kay nga, ti may ginaubra ang taga Metro Iloilo Water, diba? MPIW. Pak-adiri, pak-adito. Look-adiri, look-adito. Pagkatapos baralan lang. May pagani baral ka kandings na hindi kalusot mo. Pero kung makita nyo dari sa siyudad sa Iloilo, dira ka lang halin bala sa Central Philippine University, pagkadto ka sa Araw Plaza, bla. Pamatyagan mo daw, daw sementeryo, may buho diri, so unhan may buho naman. Kita nyo ng sementeryo nga uniform ang buho, bla. Linya-linya ang buho ka pansyon, kay ginalubong sa dalom. Damo man ang sitwasyon sa Metro Pacific Iloilo Water. Ang ila sining buho, bla. Buho diri, buho dito. Tanan na lang daw. Ay, ambot. Tani, ang ginbuhuan nyo, drainage. Dibla? Kiti ako on tagag sa indi ang aton sining sitwasyon sa kabugaton sa babos ang kalibutan. Gausmod ba ng aton sining duta mo? Makon mo halin sa dagat, itampok mo sa duta. Gabugat ang duta kung gausmod man. Gausmod ang aton sining level sang duta dari sa siyudad. Gausmod labi na gidira sa may super area, malapit ya sa Guimaras Iloilo Street, malapit sa Baybay. Siging usmod ya sinadira. That's why, ladies and gentlemen, amo na gani, katropang Alex, katropang Romel, sino pang ari? Dari sa katropang Ira, sino pag inangarada? Halungan nyo na, ladies and gentlemen, ha? Hindi na kamusagi pa bika panghinaon to kay katropang Nunong bala. Hay nagabinugat na lang kamo katropang Bea. Hindi nyo na pagdugangi pang usmod sang kalibutan. Gakumos katropang Bea de hambalya. Muiset nga pagkaon na. Hindi. Pasalamat kita. Thank you sa pagkaon. Hindi bla? Ang aton sining disiplinahon ko galingon no hambal nga isa lang ako kasandok hindi nga isa kasandok at a time. Lugar ka tapos kaon bala 5 kasandok ubos yaw. Oras sa XFM 100.7 Iloilo. It's already 7:27 in the morning. Sa ato sining pagparagad diri gihapon sa palatuntunan Bullseye. Now, pwede ka mo kapadala sa inyo sa mga mensahe sa ato sa nga pagparagad by way of commenting sa ato sa nga live Facebook streaming. Pinagi sa ato sa nga Facebook pages ang XFM, Radio Patrol Iloilo, kag XFM Iloilo 100.7. Sa mga nagapamati naton sa nga mga katropa patrollers, mataxi patrollers ta. Kamusta ang inyo sa nga biyahe? Nami tani biyahe subong damo psero, no? Galing kay damo man na salakyan sa dalan, traffic, di ba? Gutok. Ano pa kay kung kaysa mapierde ka naman lang sa biyahe mo bangod kay gutok dari, gutok dito. Sige ka man kadaso kay pasahero mo, dira man magi. It's 7:27 sa ato sa ring pagparagad. Sa mga nagapamati man dari sa siyudad kag probinsya sang Iloilo, welcome na sa pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Ako ang inyo sa katropa, katropang Josil Banyas. Manayanayang panahon ta dari, no? Pero gasaber bala ang galom.
May bes nga sus pamatyagan mo na ano maning galo, ano na ning langit man. Ha? Gulpi lang madulom. Pagkatapos matulot-talit gamay, masilak naman ang adlaw. Gaulan, gainit, ya katropang Alex. Kon kanta sa mga manguma sini, gaulan, gainit, gapaluto, kapilit. Inang malagkit rice bla, pilit tawag tas na eh. And sa ato sa rin pagparaga ato sa rin pagatutukan, ining party bala sa plano, ladies and gentlemen. Ang plano, katropang Alex, nga magahiwat sang live exercises sa mga eskwelahan. Live shooting exercises. Magamalikaw, live shooting exercises. Inang may linok panay, gibla blank bullets lang. Bang bang! Anong himoon sa mga estudyante? Kung may abi iportray nga estudyante, tapos nagpaniro, anong himoon sa mga kabataan? Anong himoon sa mga estudyante sa naglalain sa mga classrooms? Diba? Pares ni mag live shooting exercises ikaw. Kunara ka sa Iloilo National High School, nasyo. Ara ka sa Iloilo City High School, City High. Ara ka sa Central Philippine University, CPU. Madalakuan sila ng mga universities and schools. Ngang population sila pinakanubo, 6,000. Central Philippine University siguro basi kon mga 15,000. Pagkatapos live shooting exercises ikaw. Amo nang hambal mo nga daw ginsaylo sila niyang Malacanang sa CPU eh. Pagkatapos daw binalik ta sila niyang Chimpo sang February 25, 1986 eh. Di gani mambal ang iban nga. Sila niya daw Chimpo hapon ba? Gaputi lang ko ng Pinoy's bukid kay gasinggita na nga. Jandon hapon! Debla? So, ini mga biyan, actually, na madamo sining mga oppositions. May mga sentimiento against. Kiti ba si matroma, gyapon ang mga kabataan, anong pinanggagalingan? Nga, nakalabot kita sa muning punto. Because, kay, may mga shooting incidents na kinabo sa eskwelahan. So, amo niya ang solusyon sang DepEd. Sa Department of Education, nga makonduct sang live shooting exercises. Kung sa Tagalog pa, ano ba? Pasanay-sanay na lang ba? Di ba? Kung sa mga Ilonggo paanad-anad na lang kita. Di ba? Paanadon ta na lang, may lupok dere, may lupok dito. Nang lupok yang gasigabong gidya ha. Kay kung maanad ka, hindi ka na magkatingala, kag hindi ka na tubuan, nervyos, hindi ka na pag-anxiety-hon. Kaya tinanad din ikaw mo. Ti adlaw-adlaw, rambol ka mo sa balay para manad ka mo rambol, para nga, kung may rambol, gani, kagamay nga rambol, sa balay, gani siya adlaw-adlaw. What do you think, katropang Alex, panad-anad naman lang ni? Ti tanawan yung bala kay nanad ng tao, kay sok pagpangawat, kinawatan kita trilyon, sino naghibi? Sagi lang mo reklamo. Sagi lang kita reklamo. Sila nga, damo kawatas gobyerno. Pag-abot eleksyon, buto tamang yapon. Kung may ipokrito, sinong ipokrito? Hindi lang politikong ipokrito. Ang tao nga nagbaligya, kaya buto sa kawatan nga politiko. Amo nang pinaka-ipokrito tanan? Dibla? Pagkatapos eleksyon, kung may gani proyekto kay nangawat ang inbuto yung politiko, dayon niya reklamo, unas tanan. Ladies and gentlemen, tinga binaligya mong buto, makiging buto mo na siya, balan mo nga kawatan man gali. That's it, ladies and gentlemen. Amo na ang buot naton sa balon. Paanad-anad. Ti kay naanad na sila pangawat. Ini na sila maguntat. Kaya nga, do parehos man na sa manamit nga pagkaon. Debla, nagakasumwan ka in one setting, pero balik-balikan mo man gihapon. Diba? Parehos ni litson. Paborito mong pagkaon. Masumuan ka kakaon sina kondamo litson. Mambal hindi din ako sumud. Pero makatulog lang gani sa kagabi kag makapupo kag ubos na kagwa tong baboy sa iya sining nga tinaito. Mambal nga don hidlaw naman ako kalitson haw. Katinanad mo. Tiginanad ang mga kawatan niya panghawat. Naguntat kinawatay. Wura.
Kay ti nga, gasinugiray mo na sila mo. Sila niya, pare, padalagan ka bala sila niya. Kay nga, timbang mos balay sila niya, gobyerno ng sweldo. Driver mo, gobyerno ng sweldo. Lagaw ka, gobyerno ang gatughong sa salakyan mo. Iya pa ka, gobyerno ng salakyan. Oh, driver mo, gobyerno gabayad. Oh, manog kalat mo kanding to sininya, gobyerno gabayad. Manog bantay mo to karabaw niyang bakiro, gobyerno gabayad. Ha? Fiesta sila niya, gobyerno gahanda sa balay nyo. Di kung paano? Sila niya, budget kaysa ka gatos kalibo, 50 million das munisipyo, handa sa LGU, 50 million daras balay mo. May gasto ka kon Christmas? Ha? May gasto ka kon fiesta? Wala, tanan. Sila niya, gasto mo sila, bayad mo lang sa CR niya magpupo kagwiwi mo. Kung nara kas public places nga, may for rent bla da nga si araw. Amo na bayad mo. Kadto kas Bagyo bla, pupo 15, wewe 5. Amo na nang bayaran mo. Ha? Kung kaysa gani, chargeable to confidential funds pa eh. Hambal nga, ay sila yung nagbayad ko to, sila niya sa ate, nagbantay kanakan, kaya nagpupo ko, basi sila niya kung sa lakayon ko blao. You see, ladies and gentlemen, tanan libre, tinanad. Wani-wani istorya. Wanihan ganit takak istorya, baka takat politiko. Ha? Siya padalagan ka bala pare? Padalagan ka silang yabla? Kaya nga, ang gastos ang pagsinalayo mo, sila niya pati bakal siya isang cutex, sila niya kaga pedicure, kag manicure ni misis mo, sila niya librehon ng gobyerno. Diba? Hay nanad dun sa pangawat. Panad-anad. So panad-anadon ta na lang ni. Panadon ta ang mga kabataan sa mga violence nga nagakinabos palibot karon kon magyera katropa Alex. Pagirahon mo mga kabataan kung paano malagyo sa missile, paano malagyo karon sa drone, suicide drone, sa rockets, di kakakya. Now, here is one thing that could help. Pero ang mga grupo sang una nagapamalabag man sini. Kay na-militarized kuno ang Department of Education, ang mga kabataan. Sang una, ginanad kita sa ginatawag sini nga sakripisyo, kag disiplina. Sa diin kita nagsakripisyo kag nagindisiplina. Sa aton niya, CAT, Citizens Army Training. CAT High School. Fourth year ka, may CAT ka na. Third year, kung gusto mag-officer, matraining ka na. So, di ginatuluan ka na, number 1, discipline. Number 2, ladies and gentlemen, basic. Basic sining disiplina kag drill. Diba? Number 1, kulang sa aton, ang mahal ni Lee Kuan Yew? Disiplina ang kulang sa mga Pinoy. Bastante kita sa nickel, bastante kita sa Bulawan, may tinago kita dari nga mga gas or natural gas deposits, damo kita dari manggad. Ang problema, disiplina sa aton ko galingon. Kaya nga, kung may masapuan kang gold, hindi mo na ipagkalyon ka tropang Alex, ulaton mo ang gabi kag kudalan. Kaya base, kung makitaan sang iban, bantayan nilang imo, kinaling Bulawan kag kawaton. Mayo pa na ganing kawatan nga hitanran katropang Alex, kaya madalaya lang mo. Pero kung politiko mangawat, pati suludlan dalakag. That's it. Si 80. Number 2. Ang sa una CMT, ROTC sa ulihi. Citizens Military Training ng sa una. Ginislan kay kuno daw militarized gid CMT, Citizens Military Training. Ginislan sang ROTC. Reserve Officers Training Corps. Sa ROTC, naga-formation kamo da, katulad sang training bala sa PMA. Ang PNPA gani yun di kakakya. Madako buyon mo to kung nalangalangon mo lang. Not just like PMA. Amo ni mga pulis, civilian in character, kita mo sa gabuterhe ng uniform kung kaysa sa pagkabuntod na sa ilabuyon mo. May nakitaan ka mo nga military nga muna. Ina nagakabitas balang tahi sang butones, sa buyon niya, wala allows. Unless retired. Diba? Even retired and retirees.
Pero sa pulis yun di kakakya kung kaysa way man taga suya sa pulis, no? May ara kung kaysa nga, hay. Bisan pato na lang gani maglagas, unahan pagpato mo. You see, ladies and gentlemen, ang disiplinas na sa una, si Lacson nagdisiplinas na, ang hawak nyo dapat amolaneho, pagkatapos uniform nyo, pink, pink. Di ba lagi proponer ni Senator Pinky, ni Senator Ping Lacson to? That's why tawag sa nga PNP Chief Pink Lacson. So, disiplina. Ti arang ROTC, Reserve Officers Training Corps sa college. First year, duwag tuig na, first year and second year. Unless otherwise, nga mag-officer ka para automatic, ikaw katropang Alex, mabutang ikaw as officer sa Reserve Command. Pares ni karon mag-adjutant ka, Corps Commander, adjutant, hindi ba may S1, S2, S3, S4, may Battalion Commander, pagkatapos may ara ko dako Brigade Commander, may arasang Company Commander, may Platoon Leader. Di ba? Palisinggit na siya ni adjutant mo, pahinga na! Di ba? Tikas na! Di ba? Pasulong na! Di ba, katropang Alex? Liko sa kanan na! Amo ng command. Gaumpisa sina ang kalabanan gisinggit sina adjutant, ang Corps Commander ti pag may message gani hambal nga tikas na, ni tikas kamo, likod kamot, ang kamot sa likod. Pagkatapos hulat kamo da instruction kung may ara sa mga instructions, kung kaysa kung lawig, hambal nga pahinga na, hindi ba? Buta mo siya tindog ka lang da, pero hindi ka maglanglong. So that's the discipline imposed to us. Because of ROTC, gindula ta, hay kuno na militarized, isa din ta pa training sa NPA. Para tudluan kita ka, instead ka kantata ka, mga patriotic songs, tudluan kita sang, gani ka tropang Alex? Bangon bayan, tayo'y magwawagi. Diba? Amo ng kantata. You see, ladies and gentlemen? But somehow, tanawan nyo blang disiplina sa NPA bla? Why formal training? Why sila training school? Dito sa bukid nga pilason pa gani ka training, pero disiplina sila tanawa bla. What is lacking sa aton is discipline. Amo nang pinakakulang sa aton, ladies and gentlemen. Tinga dinula ta sang unang 𝐶80. May 𝐶80 pasubong, ginisla naton sang ano ganina? May bago subong, nang manghilamon ka, dala ka pisaw, mamili ka to karon sang sedsed kag sedsed na lang pilion mo sa mga Bermuda. NSTP, National Secondary ginmana training program. Manghilamon manilhig. Where is discipline there? Amo nang pinakakulang sa ato ladies and gentlemen. Parehas disaster preparation. You can incorporate disaster preparation sa ROTC. Diba? Sa mga babae, siguro TNSTP. But, remember, in some other countries, progressive than the Philippines, ang ila mga babae kag lalaki, they are even, naga-order kag may ara sila iyalayi nga you need to do military service. Parehas dito sa Israel, katropang Alex. You need to serve Israel defense. IDF, Israel Defense Force. You need to serve. Sa UK, you need 2 years of military service. Diri sa aton sa Pilipinas, ginatudloan ta ang younger generation nga maglangloy. Kakita ka po na muhaw-muhaw, nya paano ta na magpalupok ka dya? Ang guwaya sang una si HDF, hindi kamaan mag-reload ka M14 yung naubusan bala. Hindi kay balo mag-load sang bagong magazine. Di ka balo mag-extract sang empty magazine kag mag-load sang bagong magazine kag mag-krang ka na nga M14. Because I am a witness to that. Hindi maanta na si HDF. Hambalon ta na ka, army nga. Sila nga, may bandelier ka man.
Siya nga, ubusan takak nakbala. Mo parang tuno. Yati, dani ginludan mo. Hambal na sa SDF, hindi takak ako na sir, paano kabuton nyo? Tudlo na magasin. You see, ladies and gentlemen, namuhaw-muhaw kita. These are the sources kag amo ini ang mga gamit subong nga problema ta pusil. Ti the more nga hindi edukado ang tao sa pusil, the more nga nagakamuhaw-muhaw ikaw maghambal nga ano tanadya. Parehas bla mga pangayaw halin sa mga highly urbanized cities kadto sa uma. Kakita kakarabaw dayon nga hambal nga ano ba yung kalamang banglid? Karbaw. Dibla? That's it, ladies and gentlemen. So, paano naton matudlo inis kabataan? We have this number one. Pwede naton inamin corporate sa ROTC, sa CAT, dibla? CWTS, Civic Welfare Training Service. Damo pa may ni STP, National Service Training Program. Tini nga ang problema yung STP subong, bit-bit bata kasi lihig. Pagkatapos, way man gani, sang higko ang punta kasilhig kay sagi yaman lang kapasan. Huli sa balay. Dibla? That's it, ladies and gentlemen. Have we impart kung paano naton disiplinahon ng kaugalingon naton na the benefit of being disciplined individual allows. Titanawan nyo bala subong? If in case be mag-inaway, butan tanagid man mag-inaway, be. Mag-inaway kalibutan. Tagaan kada karon sang M16 kag M14 anhon mo na bilid-bilidon ka bata kag mahambal I don't know how to use it, I will dump it, I will just run and hide somewhere there. Mamula na ang kabataan, ladies and gentlemen, you know, if kahibalo na sila nga dahan the basic safety training sa paguyat sang pusil, hindi na mamuhaw-muhaw kita sa pusil niyang maan ko na. Dibla, niya delikado na. Because, number one, nga ginatudlo sa imo, bisan rifle ang inoyatan mo, remember, loaded or unloaded, ang pusil makapatay. May bala kag sawaay, ang pusil makapatay. Amo gina dapat mo dumdumon number one sa gun safety training. And you are being taught sa kuliyo, sa ROTC, natudlohan ka. Dibla? May actual na nga pag-assemble, disassemble, and assemble of different kind and types of firearms. Ti mahambal nga ti, high-tech na ginawa, isubong ara na lang sa fingertips, kay ma-post ka na lang sang button, ma-post ka na lang sang keyboard. Dibla? No. Anong problema tahaw? Missile? Problema ta eskwelahan. Problema ta kabataan nga, well, ang iban siya kawiyat sa pusil, maybe, may mga rason man on their own. Isa dira, most likely, bullying. We're not able to get to the bottom of the problem pagkatapos we offer the solution. Nga, dapat may live shooting incident training or mga simulation exercises para maanad ang mga kabataan. Padisiplina talaga mga kabataan. Ang problema galing sa iban nga maginikanan, ayo di kakakya. Pamartsahon mo sa luta, kalaka pukak-pukak to sa sagwa, kiskulan mambal nga, mga kabataan niya, kay ko na daan sa ilang sila nga mga uniform budlet, ako niya magpanglabas siya di, pagkatapos mo naman tilinuan may mga studyan, ayo di kakakya, way kakuhaon magamo sina. Ladies and gentlemen, di ba? Ang mga kabataan were taught sa ginatawag nga disiplina. Ang problema sini, somehow, our mentality, nga mga ginikanan, ano gani ka tropa Alex? Hindi ko gusto maagyan sa mga kabataan ko ang naagyan ko sang una. Titanawa, kaya naagyan mo sang una, ikaw katigang. Kang imo utod ga panglaba, ang imo utod ga pamial, ang imo isa ka utod ga pang sagob. Hay, tigang lang ang imo namanan. Hambal nga biyala na ito kahoy ta. Pagkatapos kung mga subong pa nga mga inistorya, I don't know how to do it, Mom. I don't know how to do it, Mom. Dad, I'm sorry, but I don't know how to do it. Patig ang ngalang blak ko, Ma. Di ba? Kabot ka karon sa tunga ka, ano to? Paris Boy Scout. Abot ka to karon sa tunga klasang.
Paano kaya karon magsindi ka kalayo to kay kat posporo, ay kat lighter? Ma'am, oh, I forgot my lighter. Ha? Mom and Dad, they're smoking, but yeah, I forgot really to bring a lighter. Oh, come on. You see, ladies and gentlemen, that's part of training, that's part of discipline. That's part of realizing the basic way of life. Ha? Naton, marealisar mo ka, Tropa Alex, budlay gali kon pigado ka, pero kay balo ka magpangabuhi pigado. What if bumalis ka ng kalibutan kag magpigado ang manggaranon? Kay balo sila katropang Alex kung paano iyata ng pisaw? Ha? Surot la. Kay balo sila kung paano magbaid sang binangon nga binakuko to sa Binggawan Badyangan ni Vice Mayor Adriana Rendahe. Alaus. Di ba? It's already 7:48. We'll be having from the Department of Education pertaining to this. Sa plano ni nga live shooting exercises ko, no? Ha? Tiyoy man, na makabatan panaron. That's the very essence. Ha? Kaya titanawab lang nanad na kita sang drill, earthquake drill, fire drill, pag-uwang ka bumbiro, mahambal, sila niya. This is what I have to do. Dahil kay balon na kita eh. Pero subong kon may shooting gani, dumduman ko shooting sa ni Parson sa una dara sa Maisnart. Agi ang tiyo ni kagawad istanting pulis. 38 pa pusil niya. Mal na, ano to? Gal nagsanay mo. Pagkado sa YMCA. Sala niya, sir, may shooting. Kita ya tao, gabit-bit pusil. Tiruhon niya, may gani, may miigo sa ni Parson mo. Ahay, shooting, alis pelikula. 7:49 sa ato sa ring pagparagad. We have right now sa linya Mr. Hernani Escoliar Jr., spokesperson sa Department of Education Regional Office 6. Mr. Escoliar, si Katropang Joe Salbanya sa XFM Iloilo. Good morning, sir. May nga Sir Josil, kag sa ngalan sa Deputy Region 6 Regional Director 𝐂𝐈𝐕𝐄, katamiyaw kita sang isas ni kamayong aga sa tanan. Sir Josil, basi makapangay kita bulig no, nagabalik ang atong tingog gabi diri sa aton nga linya, so basi makapangay kita bulig sa technical naton. Okay, we'll do some adjustment, Mr. Escoliar, ha. We have Mr. Hernani Escoliar Jr., the spokesperson of DepEd Region 6. Ato ning kuwaan sang information ng DepEd kung anong plano nila sini. Kasi supposed to be inihiwaton yesterday, August 25, supposed to be yesterday, ining live shooting exercises, simulation exercises para sa mga kabataan. Maghamag kita shooting per se, na may isina, balang may lupok di, kuno may tiniro diri, anong himon sa mga kabataan. We would like to check again, Mr. Escoliar. Sir, kamusta ng signal na to? Okay na? Medyo okay na Sir Josil, no? Medyo klaro na giba na. Okay. Sir, pertaining to this, we would like to thank you una sa tanan sa tiyempo ngayon, ha. Ining plano sa DepEd, Department of Education, through the Secretary Angara, saying that magahimo kita sa mga live shooting exercises sa mga eskwelahan. Anong latest updates ini so far, sir, as of now? Actually, hindi siya Sir live shooting, no? Hindi siya may wala sang aktual nga lupok. And the same time, based sa information from our DRRM, wala man sang armas nga pagagamiton sa aton sila nga mga drills sa eskwelahan naton. Kay ang ining event naton is school safety drill for active attack incidents. So bosilingon, wala diri sang lupok, wala man diri sang aktual nga armas or or anything nga makahatag kakulba sa aton sila nga mga kabataan. Based sa aton sila nga latest information, active attack ang ginagamit naton right now, no? Kaya it will depend upon the context, no, sa aton sila nga school. So magsingkit ang active attack, it does not mean, no, nga mayara sang gina-pursue kita or nakuha naton no ginapreparahan naton nga kung if ever nga may mayara sang shooting incident sa schools naton or mayara sang someone nga may bit-bit sining armas luthang sa aton sining mga eskwelahan. So hindi lang ina siya limited dara. Pwede man ini siya nga mangin mayara sing sa kalalaki nga or sa katawo nga hubog nga may bitbit nga binangon na nakasulod sa eskwelahan naton, active threat man nila siya gihapon, no, sa safety sa aton nga mga kabataan. So it will depend upon sa mga schools naton, no, kung ano nga scenario ang ilang nga pagagamiton pagahimuon, no, during the nationwide simultaneous school safety drill for active attack incidents. Okay. So, maghambal kitang school safety drill ining on active attacks. Either
deadly weapon, any deadly weapon for that matter, a different scenario ini Mr. Escolyar, sir. Oo, tama ka dara. Kiti, madepende na siya sa context ng eskwelahan naton. Kiti kung matandaan nato si Sir Josel, no, sang tinalikdan sini nga mga binulan right after the Tacloban incident. May mga schools kita nung nakapublish mga ni sila sini nga mga SOCMED man. Ang ilang gamit siya nga scenario is not active shooter or drill or mayara sang samuan nga nakasulod no nga mayara sang armas. But ang gamit nila is ang isa ka lalaki nga hubog nga may bitbit sining patalom among nakasulod sa school. So amo nang scenario nga ginsunod nila. So it's still an active attack mayara ini siya sang weapon nga maka-inflict injury kung once nga maigo ang aton sining mga kabataan. Okay, ang guaya sa ni Mr. Escolyar, sir, no? Sa common yung pag-intende naton sa ni panaro naton ang mga bata on how to react on different situations. Yes, amo ginana ka Sir Josel kiti amo ning scenario sa diri isang una kita ang kagkalabanan kag every year gini nga ginaobra naton even every quarter gani no ang earthquake drill ginaobra naton siya every quarter. But ining yang active attack sa aton sining mga school wala ini siya na part no sa aton sining mga previous sining mga emergency plan and contingency plans kiti sa do hindi ini siya prevalent sa aton sining mga eskwelahan. But right now this is the call of the time nga kung sa no dapat ang aton nga mga kabataan kabalo makabalo ubra sang ila sila nagakaigo nga mga actions or tikang once nga mayara sang active threat sa aton sining nga eskwelahan. Whatever kind of threat it may be, there must be an appropriate action nga pag-obrahon. Agos sila nga ma-preserve no ang kabuhi, amo gina pinaka-importante, ma-preserve ang kabuhi kag nga safety sa aton sini nga mga kabataan kag personnel man. Okay. So iniya bali contribution sang DepEd para maanad ang mga kabataan on different how to react on different situations. DepEd initiative lang ni siya, Mr. Escolyar. In partnership, we are in partnership no with sa aton sini nga PNP, sa aton sini nga mga DRRM, sa aton sini nga mga municipalities and cities, even the BFP no ginatap na naton no, and subong man ang barangay, ang aton sini nga CPC. So this is a whole of community approach ng pagkandak sa sining nationwide school safety drill for active attack incidents sa aton sini nga mga eskwelahan. Kaya ang matabo sina diri Sir Josel, matabo sina diri no ang kita sa DepEd ang mahatag naton sa aton sini nga mga learners is ang quality education. We are not expert in terms of how to address safety, especially in protocols na pag-obrahon kung mayara sang active attacks. Wala kita draya sang capacity no right now nga kung paano naton ina siya obrahon. That's why we need to tap experts, especially the PNP. Kaya di sila niya ang trained kabalo gid din sila kung anong dapat kaobrahon. That's why during kung i-conduct na no ining nationwide simultaneous school safety drill for active attack incidents, matabo sina dere mayara sa antes sina mayara sang gamay nga orientation, and then the drill proper, and then may post assessment kita andara ang obrahon. During these steps ang aton sini nga mga partners like the PNP, BFP, DRR, barangay, stakeholders, the parents, and others community members nato no, mayara ini sa checklist kag assessment form no nga pag pilapan. So gina-monitor nila ang pagkandak, gina-monitor nila kung paano gina-execute ang mga necessary precautionary measures nga pag-obrahon sa aton nga mga learners and personnel. And once matapos na ang drill, there will be a post-assessment orientation or post-assessment evaluation. Ang matabusin na dara ma-determine kung anong mga areas nga mayara kita sang positive results and mayara kita sang areas nga for improvement. So sa areas for improvement, amo nang paghahatagan emphasis ang atong sining mga school heads kung paano ina siya ma-address. So ang atong sining school head no mahimo ina siya sang action plan sa nangin resulta sang drill sa ila kag sang assessment sa ila. And he or she will seek assistance no sa aton sini nga mga division office, and ultimately if needed there is a region agod nga ma-eliminate inang nakitaan sini nga mga nakulangan sa aton sini nga eskwelahan. And by the next sini nga scheduled drill may initiated man sang school, sang region or sang national, dapat yadtong areas for improvement ang dapat ma-eliminate na no or somehow na address na sa aton sini nga eskwelahan. Kiti
ang assessment kapag himuon sa PNP naton, especially for those areas of improvement, will somehow have an impact no sa safety gid kaga welfare sa aton sining mga kabataan. Oh. Ang sitwasyon niya hindi niya brought about by natural calamities. May mga natural calamities kita, Mr. Escoliar, nga hindi naton ma-predict. Just like linog. Ang bagyo kon kaisa may prior notice pa kita, may tiyempo to prepare, no? Sa mga nagkinabo nga ini, anong ginhalinan niya gid sini, Mr. Escoliar? This is already how to address kung ano gid ang nagkinabo, mga prior incidents kung nga nagadala pusil ang mga kabataan, gadala hinganiban ang mga kabataan because of what? Lack of awareness parte sa paggamit sa pusil? We don't think so. Kaya tinaniro na gani, Mr. Escoliar. So, amo ni nga ginatanaw naton nga may mga oposisyon kay tiyang iba nagasili basi madugangan kunong mental health problem bala ka mga kabataan because of this bala, Mr. Escoliar. Actually, Sir Jocelyn, no, kita diri sa Region 6, we are an implementing arm sa ating silinga central office. So kung anong mandate sila napagawa nila sa aton, no, ginasunod naton ni siya. That's why with the conduct of this nationwide simultaneous school safety drill, we will be implementing this sa aton silinga region in accordance with the guidelines again set sa aton silinga central office. But nevertheless, no, kung tanawon sini naton, not speaking no with that of other region lang nagtabo sa Zamboanga, kag sa may Tacloban sang tinalignan sini nga mga binulan. But kung tanawon sini naton no, Sir Jocelyn, no, nagakatabo ining mga incident ngayon diri sa region naton may mga schools man kita no nga kung sa diin may na mga bata kita nga nakuhaan sinisang patalom during the inspection, and most common sinadara nga kwan sila, most common sinadara nila nga sabat is biktima ini sila no sang bullying. That's why kung tanaw sini naton, Sir Josel, we are doing everything, no, especially sa school level, nga ma-address ang bullying cases kiti kung kisaga katabo ining pagbitbit sang kabataan nato no sang mga patalom because of retaliation. Gusto nila nga mag-retaliate sa nagabully sa ila. But amo nang hambal naton, Sir Josel, no, ang kitaya sa DepEd we can do so much kay hindi man naton ma-monitor ang tanan gid nga mga hulag sang kabataan naton. That's why we call on our parents man no to monitor sang ila sini nga mga kabataan. Kay like Sir Josel, no, ang mag-check sang bag, ang pag-check sang bag sa bahin siniya sang DepEd is more on visual search. Butingon kung anong makitaan dara sa mga bag sang kabataan naton, then during that visual search amo lang nang aton sini nga makitaan gid, and we are trying man to make sure nga wala sang illegal sini nga pagkabutang nga yara sa bag sang sila nga bata. But ang inahambal gid naton permino nga ang ginikanan has the ultimate role nga mag-check gid sa every corner, every nooks and crevices ng sila nga bag. Pwede niya gid o kayon, pwede niya gid mabukad ang tanan-tanan dira sa sina nga bag. Same is true with the gadgets, no, sa aton sini nga mga kabataan, especially those who are using cell phones and social media. Kita sa DepEd ang aton sini nga guidelines is the regulated use of these mobile devices during class hours. So but silingon sina ang ma-regulate lang naton isang usage, but we cannot check no the content of that cell phone. Wala kita sang wala kita authority nga mag-check gid sina. That's why we call on the parents pagid for that no nga sila gid siniya dapat ang mag-check ag mag-monitor sa social media activities sang ila sini nga mga kabataan kiti base may mga gina-communicate na sila galing hindi dapat nila i-communicate ng mga individuals, mga unknown individuals, mga perpetrators online. So it poses a risk no sa sinang bata. And also kitaya sa DepEd because ng mga kabataan nato no nagastay sa aton nga mga schools more or less 6 to 8 hours a day, makita lang na sa aton nga teacher isang ila sila nga performance sa academics nila kaga while they are in school. So ang teachers naton kung may na-monitor man nga sudden changes sa nga bata, kung sa itong bata nga na active, maayo sa pagtuon niya, may honor siya or mataas ang grades niya, but all of a sudden gulpi lang nga nag-drop, naglain ng pamatasan, and may mga negative na nga mga mga attitude nga nagagawa sa sila nga bata, the teacher no can call the parents and also the guidance counselor designate, and during the summer makita gina-hire currently no nga mga school counselor associates. So pwede gid i-tap no sa aton nga teacher agud sini nga ma-address nga daan right there and then ang ginainda sini no nga mental health sa issue sang sina nga bata. And subong man because nga tiyan mo tong hambal ko kay na a limited number of hours man lang ang aton nga mga learners sa aton sini nga mga schools na may contact sa mga teachers naton, and most of the time
sa gabi, sa hapon, sa weekend, upod gid sang bata ang iya sini nga mga ginikanan. So kung ang mga ginikanan dara may nakitaan sila nga sudden change man sa attitude sa ilang nga bata, hindi gid sila mapangduha-duha no ngati kung nabudlayan sila nga mag-address on their level kay it needs someone no nga competent to address mental health issues. Pwede gid seek assistance no ang inaang ginikanan sa aton sini nga school through the guidance counselor designate, or our school counselor associate. Agud nga matagan intervention nga daan ang ina nga bata, agud nga hindi na maglala no ang batyag sini nga problema, especially if he or she is a victim of bullying. Pero so far, just to address the bottom problem or the bottom of all of these problems, Mr. Esculiar, ining bullying, pagkatapos ining mga nagkinabo lately, may nadakpan dala mamatay ng iban, may ara na sa mga incidente nga nagkinabo, shooting incidents within the school campuses and even outside. Kung i-trace naton ini, for example, diri lang sa aton sa Western Visayas, not to mention a very particular situation, pero natabo ini sa isa ka school nga may nadakpan nga high school nga may dala sa pusil. So ini nga mga reports nga nakalabot sa inyo sa Department of Education Regional Office 6, anong kalabanan nga reason sini or ang pinaka-common nga rason nga nagaamo ini mga kabataan ka-violente, gadala sila makamamatay ng haniban, gadala sila pusil sa eskwelahan. Diri to be particular sa aton sa Western Visayas, Mr. Esculiar. If my memory serves me right, no, I'm familiar with that incident ng nga bata nga nakuhaan sinisang armas, and ang reason niya sinadala is may kontra siya. But ang kontra niya is not within the school, but outside of the school premises. So but silingon, ginbitbit niya lang as protection ko no, based on his statement no, protection niya sa iya sini nga kaugalingon. No, so ang root cause na diri sa gihapon is biktima ang inasin nga bata sang somehow no bullying, but not the bullying within the school no, but maybe outside peer niya, mga barkada niya or anyone no nga may threat sa iya. It's a matter lang gid no nga protection kuno sa iya sini nga kaugalingon. But still no, it all boils down no nga kung sa diin ang inang bata is a victim of bullying. Amo gina bullying kay kung magsing kita nga bullying abi peer to peer Sumbusingon nga ang bata may kontraman nga bata pag repeat or ginaliwat-liwat sa iyang threat, ginaliwat-liwat sa iya ang mga hindi maayo sini nga mga tinaga or action sa iya. So it will be comprised ang panina siya mga resulta na siya sang bullying. So that's why Sir Josel no ginapaginaton no gina-reiterate ginaton no nga kung ang bata nga na may problema, may someone to confide din sa aton nga mga schools. We have our guidance counselor designate, and right now muna kumahire na kag matapos ng aton nga deployment sa aton sining school counselor associate. So it will be a big help man. Kaya willing kita nga magbulig kung kinanglanon no, o kumbaga all we need is just a simple sining pag-communicate nga, ma'am, sir, biktima ako, may nagakuan sa ako, may nag-threat sa ako, may ginakulbaan ako. Then we will address that by number 1, activating our child protection committee sa eskwelahan nga level. Our learner rights protection focal person will also take charge, and if ever nga needed no, kung hindi kaya sa school naton, pwede naton matap no aton sa mga social welfare officers, may it be sa city or sa municipality nga kung sila nang school located, agod nga matagat sa intervention sa gilayon ng mga bata. Pero so far, Mr. Esculiar, sir, sa inyo sining pagpanilag with no may assessment na sining Department of Education dari sa aton sa Western Visayas, why is it nga mga kabataan subong seem to be very, very vulnerable sa mga cases of bullying? Amoning daw pinaka-common no rason ko nga ang mga kabataan nag-inflict injuries ko galingon nila nang violente because biktima sila sa bullying. Would no ko nga may assessment na kita sinadar pertaining to that kung nga do amo na gid na subong ka vulnerable ang iba naton sa mga estudyante, Mr. Esculiar. Amo na Sir Jose lang nakita naton ang paggamit gid sa social media, isa gid na siya kadakong impact no right now kung nga mataas ang prevalence no sang bullying sa aton, especially cyberbullying, Sir Josil. That's why nung amo nang habal naton kay na we cannot monitor gid sang cellphone activities no sang sila nga mga bata, because all we can do right now is regulate the use of that cellphone during class hours. But beyond class hours,
we cannot regulate or we cannot check the content with ano hindi kina pwede nga kita nga mga taga DepEd nga mag-check sang content no sa sila nga cellphone. That's why ang ginikanan dapat Sir Josil will have an active role din sa diri no to check the social media activities, ma-check nila kung anong ginobras ng bata online, and somehow ma-monitor nila no kung ano dara ang ginapangubras ng kabataan sa social media kay prevalent right now isang social or ang social media bullying no, cyberbullying amo ginang pinakamadata as we speak, Sir Joseph. Okay. Now, kung amuhon naton sining paanaro naton ng mga kabataan on different scenarios sa autoriakon different scenarios, Mr. Esculiar, why pili ha? Bata or tambok niwang tawag na gamay or dako. Cases like this, discipline ang paghambalan because after all, we need to discipline sa ila in what to do. So, para responsive ang reaksyon mo, dapat may disiplina kas galingon mo. Dapat disiplinahon ka, nga mo ni dapat himuon mo. Hindi ka dapat magpaulihi, hindi ka man dapat una pa sa command. Cases like this, daw ginatudlo man isang una sa aton, doon ko nakaabot ka pa sang ROTC sa college, kag CAT sa high school, Mr. Esculiar. Pwede na ito na ina. Ma-incorporate na lang dira, requiring all our students, labi na ginamang kalalakinan, Mr. Esculiar. In terms of CAT and ROTC, nakaabot kita sa Sir Josel no, sa taton nga time. Oh. But I think for the basic education, ang CAT amo sinamo but it's ang una sa time naton is fourth year high school. But we are talking here right now is not only limited to a certain year level or grade level sa aton sining basic ed, but kung magsiling kitang active threat Sir Josel, it's the entire school no. Halin na siya sa pinakabata sa pinaka dako dara sa silang eskwelahan. Kung kompleto ang aton nga eskwelahan, it's going to be from kinder to grade 12. So, madamo ina siya, Sir Josil. So, by doing this, ining mga drill ngayon somehow no, makita natin rin nga mayara sang mangin systemic sining action across all the levels, no, Sir Josil. But right now, sa eskwelahan nabi, may guidelines na kita. Kung sa kasuguan pa, may enabling law or guidelines na kita sa eskwelahan pertaining to cyberbullying nga ini. If reported to school authorities, anong pinakamasami sining actions nga ginahimo, Mr. Esculiar, ang nagkakabagay nga aksyon nga ginahimo sa ato sa mga school authorities, if makalabot na sa atensyon nila, under the DepEd guidelines, ang mga cyberbullying, Mr. Esculiar? Actually, hindi lang siya cyberbullying, Sir Josil, but all types of bullying, no? Mayara kita sang ginatawag sining Child Protection Committee sa aton sining mga eskwelahan. Subot silingon, once nga mayara sang reported nga bullying sa aton sining nga mga schools, automatically hindi na siya pwedeng hindi na siya pwedeng ibaliwalaon sa aton sining nga mga school personnel because we have zero tolerance against bullying. So dapat kung once nga may information kita against regarding bullying, dapat may ma-activate gid no ang aton sining nga Child Protection Committee. So kung once nga ma-activate ang aton sining nga Child Protection Committee, kay we have DepEd Order number 55 series of 2013, which is the implementing rules and regulations on the Anti-Bullying Act of 2013. Kag kung once nga mayara sang any forms of bullying, ang aton nga Child Protection Committee automatically no kuang gini siya Sir Josil, nag-act gini siya sa gilayon, gina-convene gini sila kag gina-investigate sa gilayon no ang aton sining mga bullying cases. So kung once nga mayara sang perpetrator, ginapatawag na siya separately. Kung ang biktima, ginapatawag man na siya separately. Both of them, no, kung patawag ang mga kabataan yan, dapat ang ginikanan ang yara gid sa ila sining atupad. And kung once na kinanglanon sa intervention, like for example, psychological first aid, psychosocial and emotional support, gina-provide gina no for both parties. And kung once nga ang nabudlayan ang mga kabataan naton magbalik sa school because of threat or because nga nakulbaan sila kag they don't feel good pa no nga magbalik, then somehow gina-afford man ni sila no sang alternative delivery mode until such time no nga maka-recover ining mga kabataan nga sa bullying or sa mental health nga issues nga ginabatsyag nila. And also
kung kinanglanon naton itap no aton sini nga mga social welfare officers sa city and municipality, ginatap gid naton ini sila Sir Josel kay they are the ones nga nga mayara no sang capacity to address bullying kag other mental health issues ang aton sini nga mga kabataan. So kung ang immediate response naton kung once nga mayara kita sang bullying, first sinadara is dapat stop ang bullying no or ang retaliation immediately. Gina-separate naton ang mga kabataan nga involved, gina-remove naton ang victim or the bully from the site, meaning kung sa di nagakatabo ang bullying, and gina-ensure naton no ang safety sang aton sini nga biktima. And subong man ang bully or ang perpetrator, patawagin na siya no sa school, sa guidance counselor naton, agud sini nga mahatagan man sang necessary nga action. And kung once nga may ara kita sang bullying, then may ara kita sang ginatawag man sini nga intake sheet, amuning formal sini nga document nga ginapilapan sang ang ginikanan, agud sini nga ma-ensure nato no nga complete ang data kag ara-dara ang mga salient point kung paano ginabully ang inang bata. And next sinadara is aton nga mga school head no will have a meeting with the parents and sinang mga bata. Kung kinanglanon ka ginobra naton gina-separate nato ng meeting anay, agud sini nga hindi mag-escalate ang situation. And once nga matapos na ng meeting, gina-refer nato ng bata sa child protection committees naton and ginataga naton sang psychosocial support. So kung right after sinadara, ginahimo nato ng fact-finding and documentation nga kung saan gina-determine nato ng threat level, and ginahimuan na siya no sang intervention plan. Agud sini nga mayara kita sang guided action no nga pag-obrahon for both the victim and the perpetrator, Sir Josel. Ginobra nato nini siya agud nga somehow no makabalik sa normal nila nga pag eskwela ang aton sini nga mga kabataan. Ining mga existing laws that protects minors, Mr. Esculiar, based sa feedback na baton sa Department of Education, dali lang sa aton sa Western Visayas, for example, hindi kagwa ay inisang factor kung ang iban nagasalig mahambal pati ka na hindi man tama prisos niya minor pa kitaya, Mr. Esculiar. So far wala kita sa nga mo sa nga feedback, Sir Josel, no kay ang aton diri ang ginaobra is focus kita no sa mga kabataan gid at school level. That's why ang aton sa nga mga school heads nga daan niya, what we are doing is not to address the issue nga natapos na, but rather gina-remind sa aton nga regional director ang aton sini nga mga school heads no dapat proactive ni sila nga naga-campaign nga sang anti-bullying program naton sa aton sini nga mga schools, kag dapat sila gid sini nga naga-champion no sa sining kampanya sa aton sini nga mga kabataan, kag dapat no nga mayara gid sila sang small talk every Monday during flag raising ceremonies. Gagad na reiterate nila no nga bullying has no place gid sa aton sini nga mga public schools. Okay. So ining plano naton for the exercises ngayon school safety drill on active attacks, Mr. Esculiar. Sa plano sang DepEd sini nga dayon non? This will be a nationwide simultaneous. Based sa aton latest na guideline, is going to be still nationwide and simultaneous, and based sa advisory nga pagwa nila is sometimes next week. So we are still waiting naman currently sang mangin official pagit sining advisory no kung saan gid ang final date and time. Though may naka-schedule na September 3, but still no it's subject for the final advisory coming from the central office. So we are waiting for that. But nevertheless, Sir Josel, no, all of our schools here in the region preparado na ini sila yan no, sa pag-participate sa sining nationwide school safety drill for active attack incidents. And ang atong sining mangin regional site, meaning amo ini siya ang mga baga-participate, may live feed kita nga i-provide sa national, will be the Inso Arnaldo Village Integrated School sa may schools division of Roa City. Okay. Dari sa aton si Iloilo wala, Mr. Esculiar. Ma-participate lang ang tanan nga mga schools, Sir Josil, but silingon wala sila yasang live feed ni provide yan sa aton dire. Ang Inso Arnaldo amo ang mangin regional site naton for this event, but all of our public schools and private schools no ang ginakuan gid, ang gina-encourage gid no kag gina-enjoy nga mag-participate during the nationwide simultaneous school safety drill for active attack incidents. So but silingon focus ya sang national naton dito sa may Inso Arnaldo, sa may Roa City, but ang the rest of our schools here mag-iga monitor ini sila no sa aton sining mga division offices in partnership no sa aton sining mga PNP
BFP, and other local law enforcement agencies and partner agencies man. Tentatively, ano oras ini, Mr. Escolar? But usually, ang nakaschedule, abis na tinalikdan sini is 9 a.m. So, or 8 a.m., no? Amoy na siyang last naton nga nakitaan sa program. Kung nadayon ang kahapon sini, no? August 25 sini nga schedule. So, amo nang hambal ko kay na, still, this is going to be subject pa sa final advisory nga pagwas ng Central Office. Okay. So, it would be tentatively September 3? Tentatively, amo nang na-receive naton nga information, but amo nang na-reiterate man naton Sir Josil, subject to change na siya if ever nga may changes from the Central Office. Okay, with that, Mr. Escolar, we would like to thank you sa Tiyempo inikag sa information. Good morning, gid ha, sa inyo dara sa Department of Education Regional Office 6. Maraming salamat kag may ngagas sa tanan. There you are, si Mr. Hernani Escolar, spokesperson sa DepEd Regional Office 6. Actually, ginatawag nila ining school safety drill on active attacks. So, panaron tama kabataan how to react on different situations. But you know, ladies and gentlemen, what is the problem? Ha? Ang problema naton basically, ang mga kabataan nga nagadala pusil kag makamamatay nga hinginiban sa eskwelahan ang nagadala sa ila sini nga pagbiyahe sang makamamatay nga hinganiban not only sa school bangod kay may kontra because most of it bullying. Tong natabo bala sa may Plaza Libertad nga may nabunan nga minor. Duha ka minor gani ang napilasan. True target isa lang. Kang isa ka suspekto napilasan bangod kay na igo pagbuno sa upod ya. Anong ginhalina na? Based sa police investigation sa kay Captain Tolentino, a reason because of bullying sa social media. Ang ato dito through PM. Private message padala sa Messenger or WhatsApp, other mga tawag nato sa sites. Nang mahambal nga ganito katropang Alex, yang cut mo siling niya no biyako how? Inaway man ko ninaway niya ti isog kagida daw sa muata mo na. So it's a form of bullying nga nagakinabo online. So that's the bottom of it all. Amo na ang pinakaugat. Number 2, because hindi makup up sang pulis ang trabaho niya. Mahambal nga ti dapat buligan sa ginikanan. Lahat si Baya, nakalusot na ganis ginikanan, ara na sa komunidad. We do understand. Ang ginikanan, primary responsibility na makabataan. Pero it goes to the community. Ara na sa komunidad Ara na sa iskilahan, ara na sa komunidad. Ara na sa publiko, bala. Now, pertaining to that, ladies and gentlemen, so, may kakulangan police tada on prevention, crime prevention. Why? Ako na lang mauna sabat in behalf of the PNP, kulang sa police personnel. Kulang police personnel. Definitely. Diba? Katropang Alex? Pero ladies and gentlemen, bisan kulang police personnel, bastante kitas patrol. Ang problema, daramhak ang taos gobyerno magamit sang salakyan. Hindi lang ta police. Daramhak. Bala na importante dalagan. Diba? Bala na da maintenance, kita mo, pati CA gani kulang pa maintenance. Now, damo kita patrol, kung police ng paghambalan, kulang naman, inugbakal kagatong. Diri ka sulod ang intelligence funds, diri ka sulod ang maintenance and other operating expenses, ara ang intelligence funds katropa Alex. Ang problema, damo manog saging mans police base balaho. Kay balo ka mo kung anong ginatawag ang manog saging? Damo bala ang mga nagasipi. Kung kuwaon mo siya bragubay, sa iya isa ka bulig bala. Ang saging tawag mo si piato to, si piato day. Basi damo bala manog saging, damo manog sipi. Ano pa lugar kalabot ang MOOE sa police station, kimay lang. Gayom yung home si nanay da sa di kamay mo, itiri. Nong kay balo ka kay nunong itiri distupad tao. Kay balo ka kung maghambal kita kimay,
inang pinakagamay sa pinakapunta balasang saging, nga iban sina daw, hindi mo na mapuslan. Ha? Kimay tawag namon sang unas na mo. Kitikagi man ta panaging bay. Ha? So that's it, ladies and gentlemen. So, sa mga kaparihos sini, sana siling na naton, it's somehow hindi lang problema sa eskwelahan. May iyaya problema ang eskwelahan pag sulod sa eskwelahan. Definitely, that's the responsibility of the school and school authorities. Ang sa komunidad, problema sang polis na. Ang ginikanan, everything nga ginahimo sang bata nga kabulastugan kag katuntuhan, responsibilidad kag ginikanan na. Pero if it goes out of your sight, katropang Alex, ginatugyan mo ina nga ang komunidad masecure sang pulis. Nga ang komunidad sa eskwelahan masecure sang school authorities. Diba? Kaya tinagwa na skudal mong bata mo. Kaya pareho sa ito nabunan. Tiway mo siya labot Nabunan kag natiruhan. Ti ano? Hambalan ko man ang ini ka mang bully. Ti kay naigo siya kami naniro. Tining naniro. Anong bottom problem? Or the bottom of it all? Ang pinaka-sadsaran niya problema, no? Bullying. Timhambal dulaon tang Facebook, social media, and so on and so forth. You know, ladies and gentlemen, before we go to dulaon tang Facebook, dulaon tang ano pagid? WhatsApp, dulaon ta pagid ang Instagram or whatsoever. You know that is not really the thing nga dapat naton subong himuon. That is an extreme situation. Nga dulaon mong Facebook. Diba? Nga dulaon mong Facebook. Ti may ara man kita simpak registration karon. Diba? May simpak registration that you will and you can identify kung sino ang nagapadala mensahe sa imo. Ngaway nagakadlok yapon ng iban mangbuli online because the government is not efficient sa pagpatuman sina. To ban, not to give a signal sa mga unregistered social media or unverified social media accounts. Number 2, unregistered SIM packs. Diba? So makabuli kung tanay na. Tanawan nyo balayin sa other countries. May mga bullying man nagkakinabok at tropang Alex, pero madasig ang crime solution because madasig mo matrace kung sino ang nagapadala sang pagpamahog. Kaya nga, istrikto sila as far as your registration of your social media accounts using your email or using your cell phone number. Kay registered. Dream na sa aton, mabakal ka cellphone, paaman niya simpak. Sa iban niya pungsod, bakal ka simpak, paaman niya cellphone. You see? Baliskad tatot ariputan diri as Pilipinas mo if pertaining to that. Mo nang hambal nila nga, siya grabe man ba mo siya do buli ba? Ano lang kabaho ay hana? Diba katropang Alex? Ladies and gentlemen, that's it. It's already 8:26 sa to sa ring nga pagparagan. So, maghambal nga, may ara na karon nga, gaduso, dulaon na lang nato na mga Facebook na hindi naton pag-ialaw mga kabataan katulad sina. I think that's the extreme. Nagapalagyo lang ang gobyerno sang iya responsibilidad. Before you impose the extreme penalty, pwede agi ka na sa, parehas bala sa disiplina, agi ka na sa verbal reminders, makadto abi sa written reprimand, makadto abi sa 1-day suspension, makadto sa 1-week suspension, makadto sa 1-month suspension, 3 ka suspensions, termination. Diba? So ti malukso lang kidadayon dulaon ta ini. Yun na damo man ang mapiktuhan sinamo. Remember, sa mga responsible students, responsible minors, and responsible parents, this is one of the best communication equipment nga pwede naton mahatag sa mga kabataan to check their locations without even asking them, where na you? Here na me. Diba? Without checking, where na you? Amo na klabanan na text, where na you? Sabat na, here na me. Diba? Nga,
You can track them. Ay, ilan number. Diba? Through, may mga active tracking apps. Mambal nga, where na yo? Mangkot ka bla confirmation. Saling niya, here na mi. Here na mi. Saling niya nga, ara ka sa tunga sang kadagatan sang gimaras kag Iloilo. Here na mi. Na karon ma. Diba? Piangon ta. Yeah, pwede na. May ara na. You see? That's the advantage. Amo ng bintaha. That's why, ladies and gentlemen, let us not make a sweeping action sa magamay nga problema nga waay naton gintumod kung anong ginhalinan kag kon bala na maximize sang tao sa gobyerno kag sistema sang gobyerno ang nagakadapat obrahon. Diba? Di may dapat obrahon pulis. May dapat obrahon ng taga-DepEd. Hindi lang nga paanad-anad Inaano ni. Kung magamuna, kung di panadon tan lang girang kabataan, kay nga, tikon magira, karon ba si tanan kita magbuluang sa anxiety, depression, panic attack. Kaya nga, tanawab lalapad na gira tos Middle East nga hindi magsaylo diri sa aton. May threat na karon sa West Philippines Di panadon tan lang gira kabataan tabi. Palupok tabi kanyon aga-aga adlaw-adlaw sa eskwelahan para maanad na kabataang kalupok. Hangged pang lupok. Palupok kita Granada sa Philby adlaw-adlaw para maanad kabataan kalupok ka Granada. Mambal nga sobra pa karyan hangged lupok na kunakon na maglupad missile kunak China. Maglupad missile na ka US. Tingaton niya hinayang huni katon niya ginapalupad mo. Ang huni niya tik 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 wak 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 wak. Amo na ato niya ginapalupad. 8:29 sa ato sa nga pagparagad diri sa palatuntunan Bullseye. Ay, good news para sa tanan mga ka-rider sa Iloilo City, Iloilo Province. Sa pinakadako sini nga Suzuki event. Wow. May ara sa SM City Iloilo sa August 29 kag 30. You can experience ang full lineup sang Suzuki motorcycles. May underbone, backbone, hasta sa scooters. Ini mga biyan, may ara pa sang all new Bergman 15, the ultimate blend of luxury and intelligence. Ini upod ang SMDI. So, bakal na kamo da Suzuki motorcycle. Kay you have the chance, kung magbakal kamo libre niya, full tank gasoline. Exclusive Suzuki merchandise, helmet, Suzuki jacket, 5 ka kilo nga bugas, grocery bundle of joy, kag third lamp. Plus, may lifetime nga free service, plus 2% discount spare parts, kag may free 3-year LTO registration. Down payment, nubo-nubo lang ito pang Alex, 4,500. Nagka-save ikaw mga up to 30,000 pesos. So, kita-kits sa SM City, Iloilo, on September 29 and 30. Ini mga abyan, iya sang Suzuki, in partnership with SMDI. It's already 8:31 in the morning. Sa ato sa ring pagparagad rig hapon sa palatuntunan Bullseye. Time check, ginadulong sa inyo sang Playtime, Born for Happiness. Ay, ma-pause kita na for some commercials. Balik naton, ladies and gentlemen, ang balanta ni partiya sa impeachment with the Vice President. Now, on its 18th day today, no? 19th day today. Ang balanta ni karon ang proceedings nga natabo kahapon, ti may mga incriminating evidence and testimonies. Nga makasiling ikaw, wow, abusado gini si VP Sara mo. Ang kwarta nga dapat gamiton sa confidential kag intelligence operations nangindulaan sa madalom kagaway kabutaan nga bulsan niya. May ara bala sina. Because that is incriminating evidence. If not may testimony, nga ginkawat, ginman kag ginabusuhan ang pundo kabanwa. Kaya nga, in terms of intelligence funds, ang intelligence funds sa Vice Presidente, tingala na sang intelligence funds sa Office of the President. Tingala na sang intelligence funds sang AFP, sang PNP, all branches of AFP for that matter.
tingala na, buta malon siya ni, sulong kito na nakatutpick ya kumpara mo sa intelligence funds ang Office of the President, intelligence funds ang AFP kag PNP. Do you think sa PNP kag AFP, why isang, why isang amo-amo na katropa Alex? Ay, no, gay, na gani. Ambal kakilala ko, sang una sila niya. Kung mahilig si Sir mag-ballroom, chargeable to intelligence funds. Mambal nga talk with sources of information pertaining to threat of possible attacks from the leftist. Upod yung ito ya, mga katrupa troops. Dito siya, sagi ka ballroom, katropang Alex, kaga sagi ka katropang Alex, nakantuan mo bla? Mambal nga, I did it my way. It's already 8:33 in the morning sa ato sa ring pagparagan. Santon Plus Coffee Mix, ladies and gentlemen, nakapangapi na kamo, why pa? Noong namit gid man Santon Plus, Santon Gold Coffee Mix, Santon Plus Coffee Mix, di ba? Pili lang mo na, may Premium D3 Coffee Mix. Tatlo ni ka-variants ang kape sang Yes to Health Incorporated. Don't worry. Rest assured. O the return, ROI, return of investment. Kaya nga, ang Santon Plus Coffee Mix, Santon Gold Coffee Mix, Premium D3 Coffee Mix, puno sa mga nutrients. For example, Santon Gold, may lutein, may collagen kag glutathione. Santon Plus, may ara sang isoflavone, ara da sa soya powder, moringa powder, kag upod man ang mangustin powder. Premium D3, could you imagine that? May ari ni sang virgin coconut oil, may malunggay oil, may vitamin D3. Ang Premium D3 Coffee Mix, ang iya sining sweetener, stevia pa, para hindi mag-shoot up imo blood sugar level. Labi na gid ko na may ara ka na sang insulin resistance bla. Namin ni Premium D3 Coffee Mix. Sa mga butika kag pharmacy nga suki ninyo available ini. Kag sa clinic dari syudad sa Iloilo, may libre nga konsultasyon ara da sa Yes to Health Wellness Center sa Yulo Street atubang sa Midtown Hotel. Kadto lang kamo dira ara da si Doc Rain Pinado, ara man na si Ma'am China kag si Ma'am Isen agud to nga magbulig facilitate dara sa inyo. Kompleto padang produkto sang Yes to Health, mabakal pagi kamo turbo. Mambal nga, may Santon Gold Coffee Mix kada Ma'am Gina. Mambal si Ma'am Gina, may ariman. Sila nga, isa gani, sila nga ka, isa ka banig. Pagkatapos sila nga, isa ka pa katurbo. Okay, nainayon mo lang, Blau. Pwede da, available da. Kanto lang mo da sa clinic, ha. Oras, alas 8:35. XFM. Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Welcome sa programang The Secret of Health. Ito po ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy. Maghahatid po muli ng mga kaalaman at sikreto kung papaano mapapangalagaan na malusog ang ating katawan. Atin po munang pakinggan ang mga iilang sikreto sa ating mga kababayan kung paano nila napapanatili ang malusog na katawan. Santon Plus Gold. Ako si Arthur. Hilig ako sa mga matatabang pagkain sa benta ng bisyo. Kaya siningil ako ng katawan ko. Ayun, high blood na pala ako. Kaya nang nirekomenda sa akin ng Santon Plus Gold, sinubukan ko at inaraw-araw ko siyang inumin. Simula noon, magaan ang pakiramdam ko. Okay ang paghinga ko at di na sumasakit batok. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Ang sikreto ni Sir ay araw-araw umiinom ng Santon Plus Gold. Sa pag-inom ng Santon Plus Gold, nawala ang mga hindi kanais-nais na sintomas ng pagtaas ng presyo ng dugo. The Secret of Health. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold na nakakatulong upang mapanormal ang blood pressure? Ayon sa pag-aaral, ang Santon Plus Gold Herbal Capsule ay nagtataglay ng mga bioactive compound na tumutulong sa normal na pagdaloy ng dugo sa ating katawan. Kabilang na dyan ang bioactive compound na is-allelcysteine. Ang pag-inom ng mga supplement na nagtataglay ng bioactive compound na meron sa Santon Plus Gold ay pinaniniwalaang nakakapigil sa pagkakaroon ng coronary
coronary artery disease, isang karamdaman na nag-uugnay sa pagtaas ng presyo ng isang tao. Karagdagan pa sa benepisyong hatid ng bioactive compound na SAC or is-allylcysteine na masusumpungan sa Santon Plus Gold ay ang kakayanan ito na i-regulate ang production ng isang klase ng hormones, ang angiotensin, na responsable naman sa pagpasikip ng mga daluyan ng dugo na nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng isang tao. The secret of health. Huwag hayaang manatili na mataas ang presyon ng iyong dugo dahil ito ay maaring pagmulan ng malalang komplikasyon. Uminom araw-araw ng Santon Plus Gold Herbal Capsule. Vision Next! Marami na ang natulungan! Mag-iisang buwan na. Masyadong maraming liwanag ang aking nakikita kapag nasa kalsada at kapag nasa traffic. Sabi ni Kuya, sign daw yun ng may astigmatism ako. Kaya sinubukan kong uminom ng Vision X Plus Capsule. Napansin ko, after 3 weeks, ang maganda ng paningin ko. Nawala na yung mga anino ng liwanag kapag gabi. Aileen nga pala, 27 years old, from... Vision Next! Epektibo! Subukan mo rin! Vision X Plus. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Kabilang sa sakit ng puso at problema sa kidneys, ang hindi nagagamot na mataas na presyo ng dugo ay maaari ding makakaapekto sa iyong paningin at humantong sa sakit sa mata. Ang hypertension ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga daluyan ng dugo sa retina, ang lugar sa likod ng mata kung saan nagpopokus ang mga larawan. Ang sakit sa mata na ito ay kilala bilang hypertensive retinopathy. Ang pinsala ay maaring maging malubha kung ang hypertension ay hindi nagagamot. Upang makaiwas sa hypertensive retinopathy, isabay ang Vision X Plus sa pag-inom ng Santon Plus Gold. Ang Vision X Plus ay may taglay na vitamin E na tumutulong upang ma-neutralize ang oxidation ng mga selula sa mata. Ang Vision X Plus Soft Gel ay mayroon ding beta-carotene na kino-convert ng ating katawan into retinol na nakakapagpatibay ng mga maliliit na daluyan ng dugo sa ating mga mata. Santon Plus Coffee Mix. Ako si Janet. Gusto ko talaga ang Santon Plus Coffee Mix kasi hindi ako nakakaramdam ng palpitations. Di katulad ng dati kong kape, kaya mas hiyang ako sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Alam mo ba na ang pag-inom ng healthy na Santon Plus Coffee Mix ay nakakatulong din sa pagpapanormal ng presyon ng dugo? Ayon sa isinagawang isang clinical trial na nilahukan ng mahigit 300 mga partisipante na nagkakaedad ng 35 anyos hanggang 64 anyos, nakitaan ng kapansin-pansin sa pagbaba sa kanilang blood pressure sa loob lamang ng 12 linggo ng pag-take ng mga product na may suya tulad ng Santon Plus Coffee Mix. Ang bioactive compound na isoflavones na matatagpuan sa ating Santon Plus Coffee Mix ay nakakapagpababa ng overall rest sa cardiovascular system sa pamagitan ng pagsasagawa ng mahalagang anti-hypertensive at anti-atherosclerotic effect nito sa katawan. Para alta presyon ay maiwasan at masolusyonan, ugaliing uminom ng Santon Plus Gold araw-araw. Vision X Plus para maiwasan ang komplikasyon na hypertensive retinopathy at siyempre ang napakasarap at napaka-healthy na Santon Plus Coffee Mix. The Secret of Health. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy. Hanggang sa sunod nating talakayan sa programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. Alam nyo ba na lahat ng tumutubong bukol sa iyong katawan ay 80% benign o hindi cancerous? Pero alam nyo rin ba na pag may bukol ka na sa iyong katawan na hindi cancerous ay pwede pa rin itong maging cancerous kapag mali ang ating lifestyle? Kaya iwasan ang bisyo, uminom at kumain ng tama, sabayan sa pag-inom ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant, anti-tumor properties na tumutulong na tanggalin ang mga tumutubong bukol sa ating katawan habang hindi pa nagiging cancerous. Santon Plus Herbal Capsule. Subok na ng marami na epektibo. FDA-approved supplement. Magtipon na sa mga entries para sa Gold Eagle Beer Premyo sa Tansan Promo. Mas madamo nga entry, mas madamo nga tsansa nga magdaog. Kada semana, may magdaog sang 5,000 ka pesos. Base ikaw na ang masunod nga isa sa mga winners. Mag-intra para dako ang tsansa nga magdaog sang grocery package kag mobile phone. Hindi na magpaulihi, mag-intra na. Sagin pa dako nga pa-premyo sang Gold Eagle Beer Premyo sa Tansan Promo. See posters for details. Promo period having March 9, 2026 to February 20, 2027 per DOH FDA CFRR permit number 029
093 series of 2026. Drink responsibly. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may santon kag vitamin D3. Ako si Joy Javier. Nabudayan gid ko sang una kay do permi lang maluya akong lawas. Do permi wala sang energy. Sang nabatian ko sa radyo ang Premium D3 Coffee Mix. Nagbakal man ko kanami gid bala kay batyag ko gid ang pagsik sang akong lawas. Ganado gid ko sa akong obra. Tiluwin niyo man ang kape sang Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Wednesday na! Casino Plus Plus Plus. Ang daming winners every Wednesday. More saya. Ikaw na ba ang next na mananalo? Casino Plus Plus Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsible gaming at Pagor PH or call National Problem Gambling Hotline at 02824895568. Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Hanap mo ba ay healthy na tea na kaya mong ipagmalaki? Mag Santon Gold Herbal Tea. Gawa sa malunggay, turmeric at cinnamon bark. Kaya napakaraming health benefits. Pinatamis pa ng stevia para pwedeng uminom kahit may diabetes. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Santon Gold Herbal Tea. Wow! Gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo. Gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐿𝐴𝐿 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo Ako paya. Kabalo kay ning Clear Skin Herbal Soap. Damo man inisang vitamin C. Antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐿𝐴𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lang gid bala. Diin tagali mabayad sa tusyon mo. Aw, gali diriyo. Ay, dali na. I Want, home of Filipino feels and playtime entertainment born for happiness, proudly bring you Will You Fake Marry Me, the romantic comedy that's got everyone talking. Fall in love with the twist you won't want to miss. Pag naasiman ka, akin ka. Don't miss Will You Fake Marry Me, made possible by the exciting partnership of I Want and Playtime Entertainment. Subscribe now on I Want to watch the full season. Playtime Entertainment. Born for happiness. Playtime Entertainment, born for happiness. Masakit na pagregla dahil sa dysmenorrhea? Girl, di mo kailangang magtiis. Mag Santon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang sa puso, menstrual cramps o dysmenorrhea. No more! Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako nga pala si Herina. Mayroon akong UTI. Sinubukan ko ang Santon Vitamin C at laking gulat ko dahil naging okay na aking paghihi. Subukan niyo rin ang Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Ang boring ba ng buhay mo ngayon? Baka trip mong sumali sa laro. Subukan natin kay liligaya. Kaibigan mo kahit saan anong oras. Madaming laro, sure ako na di ka mababagot. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, baka magbago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, baka magbago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng letra, may chance na makuha ang swerte mo.
Sara sa akong kutukan Iloilo. Sa ako call center agent. Permi, gina ko nagka-migraine tungkol sa pulaw sa trabaho. Iba, gina epekto sa akong sang sas the pain. Madasigdasi, gina madulang pagsakit sa akong ulo. Cystopain. Tanggalang pain. Fast and safe. Cystopain. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga butika. Wednesday na! Casino Plus Plus Plus. Ang daming winners every Wednesday. More saya. Ikaw na ba ang next na mananalo? Casino Plus Plus Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsible gaming at Pagor PH or call National Problem Gambling Hotline at 02824895568. Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Pa-diet na ko buwas XFM. Exciting! I want Home of Filipino Feels and Playtime Entertainment Born for Happiness proudly bring you Will You Fake Marry Me? The romantic comedy that's got everyone talking. Fall in love with the twist you won't want to miss. Pag naasiman ka, akin ka. Don't miss Will You Fake Marry Me? Made possible by the exciting partnership of iWant and Playtime Entertainment. Subscribe now on iWant to watch the full season. Playtime Entertainment. Born for happiness. Playtime Entertainment. Born for happiness. Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang, niya siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buot solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang, siginhawa't lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Pats ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ng dami, ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakas. Sa bawat patak ng Santon Plus Gold, ang tibay ng
Kidney problems ba? O di kaya diabetes, hypertension, o baka naman heart problems? Mag Sundown Plus Gold ka na lang. Mayaman sa polyphenols na isang mataas na uri ng antioxidant. Sundown Plus Gold. Sigurado ka dito. Sundown Plus Gold. Ang mas pinalakas, pinabisa at mas pinahusay. Ako si Adonis. Hirap talaga akong dumumi. Laging masakit ang tiyan. Kaya hirap din ako makatulog sa gabi. Santon Plus Gold Coffee Mix, proper diet at regular exercise ang nakatulong sa akin. Feeling healthy pa ako. Santon Plus Gold Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Uy, boy, gising! Ano ka ba? Kaya aga-aga, natutulog ka. Lalamya-lamya ka sa trabaho. Magkape ka. Mag-Santon Plus Coffee Mix ka nga. Tarahin mo na para maging alerto ka. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Yung parang laking tuyo, yung mata mo, parang may buhangin. Yung vitamin E sa Vision X Plus Soft Gel, tumutulong protektahan yung eye cells. Habang yung lutein at zeaxanthin tumutulong sa overall eye health. Hindi man instant, pero ramdam mong mas komportable ang mata mo. Vision X Plus Soft Gel. Narito na ang mas pinalakas, mas pinabisa at mas pinaepektibo na Premium D3. Ito ay nagtataglay ng high quality of vitamin D3 powered by VCO at Moringa Seed Extract. Mayamang mapagkukunan ng medium chain triglycerides na tumutulong upang kontrolin ang blood sugar sa ating katawan. Mayaman din itong mapagkukunan ng medium chain fatty acids tulad ng caproic, capralic, capric at lauric acid na siya namang responsable sa pagbibigay sa ating katawan ng enerhiya at pangunahing namamahala sa metabolismo ng glucose at lipid sa ating katawan. Premium D3, your premium partner in health. Walang gana kay misis, laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo, ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka, kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. Ako si 𝐁𝐔𝐋𝐿, taga Antique. Ang problema ko ay dami ng pimples ko at ang lalaki pa. Matapos kong gamitin ang Santon Plus Herbal Soap, nawala ang aking mga pimples at pumuti pa yung balat ko. Santon Plus Herbal Soap. Gamit na. Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. XFM. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 8:55. Time check, ginadulong sa inyo sang Casino Plus Wednesday at Casino Plus Win every Wednesday. Bullseye! Bullseye! Well, sa ato sa nga pagparagad, good morning anay kay Ma'am Lourdes Dixon Gayoso. Ma'am, good morning, how are you? Kay 𝐁𝐔𝐋𝐿 Espinosa, thank you for always listening. Dari sa XFM, kag kay Ma'am Idna Puray. Saying good morning kay Mr. Jigo Puray kag Florita Fontonalgo Alien dira sa Freedom Highway Alimudjan. Sa kay Glory Joy Ilambriap, good morning gid. Siya baw ja imo kwarta nga. Dorong kwarta no. Sa kay Mamere Ricabar, ma'am, sila nga blessed Wednesday morning SM. Take care, stay healthy. God bless you and your family. Salamat sa kay Ma'am Mary Ricabar. Same to you, Mama. Halong lang da. Sa kay Mr. Paterno Sithar Paclibar III. Sa linya, good morning Katropa Josil. And also sa kay Katropa Romel, kay Katropang Jansen. Pangapi kami di Sanson Gold Coffee Mix. So, upod kami ni Mrs. kag ni Doc Pateris Ann Paclibar. God bless you always. Salamat. And good morning sa kay JLC Caro. Sa linya, good morning sir. Liko sa may bugkos, liko sa white bugkos, gwa na sir. Diba? You know, they somehow, in order to instill discipline, nga ang tao, Katropang Alex, may mga out of the box reaction sa mga bagay-bagay. Ano nagatulod sa tao to do something daw ay mo bala ginexpectar?
Just like sa mga sapat ko, no, sa lambalanon, curiosity kills a cat. The more nga hindi ka gani kamaan, kag daw ginabawal pa sa imot, nanamian kag ginala abitis tinganta. Kay parehos na sa una, sang hintudloan, bala kita ka maginikanan, tanga, huy, sila niya, hindi ka magkaon ka iwi. Kay balaan mo sila niya, basi hindi ka pamana, kag kapangasawa, kay ginaisulan na ikaw. Tawag sa iwi, isul mo. Hindi ka man pwede magkaon sang batikulon kay para paan tawag kataga umakraknak sa para paan kuno bla batikulon manok bla. Si hindi ikaw na magkaon nagbatikulon mangkot pang batay sanay how. Hay siling niya kon magkaon ikaw ginapaanay nantis bukon ti kun na gusto mo timo para paan timo perme. Hay ang iwi gali ka tropang Alex if mayad ang pagtinlo kag pagluto sa pagkananam. Dira kuha ang manok ya sang oil nga ginatusik-tusik ya bala na kag ginapaghid sa iya sinibalahibo bla. Oo. Ara sa nagatuwas bala nga naguan ka oil si babaw sa iya iwi, siya isol. Sa pagkananam gali sina. Tapos ang batikulon ang parapaan. Hindi ka man pagpakaunan kay kuno parapaan lang timo perme mambal nga parapaan. Hindi maghambal kang parapaan, bala barakulon. Kay pareho sa umana kon sa wayon ikaw, mahambal nga, karon pa paonta. Subong niya maghambal, karon pa paonta. Tilwa, sabaw mo da nong ha. Lain na yung botamalon sang karon pa paonta. Sa una maghambal ka, karon pa paonta. Labi na sa mga kabataan bala, botamalon karon bakulon ta. Sila para paan ti Yogs, hindi na ka maghambal Oo, sus sa pagkakidel gali sa pagkanami gali isumsuma nung, debla? Ang para paan ako ng batikulon sa pagkanamit gali hindi masumod. You see, ladies and gentlemen, good morning again sa kay Sherwin Marcowi, kay Ma'am Hermite. Good morning and thank you for listening. Sa kay Angelo de Monteverde, good morning. Kay Ma'am Lucille Capio, kamusta na mga Hong Kong-based OFWs ta? Good morning, Gida. Thank you for listening. Sa kay Jenny Haliorina, good morning. Thank you for listening. Sa kay Pastor Rosendo Dolendo Mihis, ang Baptist Student Center, La Paz. Good morning, sir. Blessings to you and your family. Sharing this verse of the day from Matthew chapter 22. Verse 37, Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul, with all your mind." God bless everyone. Again, sa kay Pastor Rosendo Dolendo Mihis sa Baptist Student Center, La Paz. Good morning ida sa mga Baptist boys. Sharing this verse of the day from Matthew chapter 22, verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." God bless everyone. Thank you sa kay Pastor Balls and thank you for listening sa mga Baptist boys dara sa Baptist Student Center, La Paz. Now, ladies and gentlemen, kainom na kamo Santon na plus gold capsule ay pa apps base lipatan ninyo ha. Amo ni bala makabulig sa aton lawas para nga madugangan nyo trin sa lawas ta kay hindi man ta kakaon ka utan. Nakakaon ka mo utan haga pa ay laban-laban sa ugto ay hindi naman. Karon sa panyapon mahambal naman kamo hindi ko matunawan. The whole day why kita utan. Why kita sang nutrients nga madamo in pasulod sa lawas ta. Inom na lang kamo Santon plus gold capsule. Baka lang kamo sa butika kag mag-inom 1 to 2 capsules daily adlaw-adlaw. Makabulig na nga makapapagon sa ato sa nga lawas kay nga may mangustin, may palaya, malunggay, garlic, spirulina. Kumplito na may protein, may carbohydrates, may santones nga mo ni may anti-cancer properties sa mangustin. May ampalaya nga puno man sang nutrients nga makabulig para sa mga may ara bala insulin resistance nga manog laktod na tatawid na patungong type 2 diabetes, ampalaya o kon amarguso. May balunggay kag may garlic. Tiyang garlic noon ini siya nga nagabulig sa aton para nga man-neutralize bala
ato sining BP, ato sining high blood pressure. So premium D3, may VCO, may antibiotic-like effect. Recommended ni actualing VCO sang DOST kag DOH. May malunggay oil man, tawagan ni nga the miracle tree, ang malunggay kay nga halin sa vitamin A to vitamin C, aras malunggay mo. Pagkatapos may vitamin D kag vitamin D3 nga nagabulig agud to nga mag nami ang ato sining nga bone health para pag-on makalikaw kita sa osteoporosis balahaw. Bisan pang hindi kita makapasilak sa adlaw, paano ka makapasilak sa adlaw magamuni man? Oo, gadulum-dulum di man no. Da mabundak di man tanang uranya sa syudad. It's 9:03 sa ato sining nga pagparagad. Tidugangan ninyo na sa Santon vitamin C. Amo niyang kinanglanon para magpagsik lawas ta. So, initanan ginatawag sang Yes to Health Incorporated nga Ultimate Trio. Kaya kung mainom mo ining tatlo, halos napunan mo na ang sang nutrients nga kinanglanon sa lawas ta. Ang aton lawas. Nabakali ang Ultimate Trio ng Santon Plus Gold Capsule, Premium D3, kag Santon Vitamin C. Sa mga butika nga suki ninyo, kag sa clinic sa Yes to Health Wellness Center, ara da sa Yulo Street, atubang sa Midtown Hotel, nga may libre nga konsultasyon. Pwede man kamo kabakal sini sa Mercury Drugstore mo, sa Rose Pharmacy, TCP, South Star Drugstore, sa All Green Pharmacy, sa Generica, kag sa Watsons. Pwede man gani kamo ka-order through Shopee kag TikTok Shop. Sa managapamati da sa 3A's Eatery, managakinaon daw, good morning and thank you for listening ha. Dara sa mga Petron Boys ha, kamusta na da? Kada gani ulan, gakorisong dayon mga Petron Boys mo. Nga nya baha deman ja. Amo man da sa Caltex Boys good morning and thank you for listening sa inyo. Dara sa ulunhan manamo no Kag dara sa Acacia Eatery. Kamusta na da? Kamusta nang aton sining nga luto? Dira man sa Di Kamay Eatery sa Rizal Lapas, Rizal Lapas. Ay nanay da, good morning. Kay Nunong siyempre, te, anong aton da nung? Lagi tada. Daw, sunok-sunok kumans katrupang beya, no? Also, dara sa Liday Store, good morning. Kag sa Baby 9 Food Store. Dari lang sa tubang sa Shopee da. Kaya sa mga riders na to sa Shopee, good morning and thank you for listening. Kagiban pagid sa nga mga listeners ta, mga katropa patrollers ta, good morning, how are you? Kamusta na nga to sa nga biyahe? Kaya to sa mga katropa listeners and solid supporters, good morning and thank you for listening. Dari sa XFM 100.7 Iloilo. Now, ladies and gentlemen, karon alas 10, less than an hour, 55 minutes to go. Padayon ng impeachment trial against the Vice President. Kahapon, ang nangin witness, considered to be the hostile witness, sang prosecution. Amo ning gustong i-impeach si VP Sara, ha? Amo si Office of the Vice President, Assistant Secretary Lemuel Ortonio. Ini siya nag-testified on the 18th day sang impeachment trial against the Vice President. Sa ang mga ginpamangkot dari pertaining to paperworks. Kung bala, kay balo siya halin sa funding sang OVP sa confidential kag intelligence funds, pakadto iya sa withdrawal made by Gina Acosta, the Special Disbursing Officer, pakadto sa pag-turned over sang kwarta for fund utilization sa kay Colonel La Chica, ang head sang Vice Presidential Security Protection Group or VPSPG, nga gin-dissolve kay ginpedalo mini sa Presidential Security Command, amo ning PSG sa una. Pakadto sa distribution. So amo na distribution next. Ang pag-distribute sini sa mga balayran kag recipients sang purchase of information and number 2, rewards. So doha na purchase of information kag rewards ang utilization sang confidential kag intelligence funds. Ang sunod sa utilization, amo mga biyan ang payoff
Ginutilize mo para sa amuning programa, pay off. Maghamal ikaw pay off ang pagbayad aktual. Para yung sabi si Mary Grace Piatos, ginhatagan sa 40,000 inugbakal sang medicine or ginhatagan sa medicine worth 40,000 as a form of reward. Para yung sabi sa kay Andilim, para yung sabi sa kay Rene Piatos, kag several other seem to be fictitious name. Why fictitious? Why is it daw non-existing ining mga personalities as per the Philippine Statistics Authority and the Commission on Elections? Why sila registration? Why sing pangalan sa database ng PSA nga Mary Grace Piatos, Rene Piatos, Andilim, and so on and so forth? Why? Tiyang rason lang kay initanan for intelligence and confidential funds utilization. So it's confidential. It's about intelligence and intelligence gathering and confidential in nature. Ang pamangkot sini, amuman bala ini ang klase ka utilization ang ginahimo kag liquidation sang the rest of the offices of the government nga may intelligence kag confidential funds. Amo man ining ginahimo sang police. Para sabi maghatag sila reward. May nadakpan karon nga wanted person, ang reward niya 200,000. So ihatag nila ng 200,000 sa nakatudlo that lead to the arrest sang wanted person with 200,000 reward money sa pagkadakop sa iya. So sa liquidation, sina ginabutang mo ang nagtudlo sila niya si Nunong sa Raranya. Way labot ka tropang Nunong na butang ko sa Alex Saspa na lang be. Ang nagtudlo si Alex Saspa ang pangalan. So butang mo gida dapat ang pangalan sa liquidation nga Alex Saspa? Or is it allowed nga ibutang mo si Alex Guapo? Acceptable under the joint circular JC or Joint Memorandum Circular observed and followed by the Commission on Audit, ay man niya problema as far as seem to be fictitious nga mga pangalan, aliases, there's no qualms, wala iyasang problema. Ang problema lang, kung hindi mo maliquidate, number 2, kung wala mo gidman ginutilized sa iya sining a purpose which is intelligence gathering and giving of rewards. So sa diin gingasto ini sa fund utilization and payoff. Gingasto ini part of that engagement of the Vice President. Ang engagement sa Vice President, let's say, nang distribute sa manasunugan sa Bacolod City sang mga goods ang Office of the Vice President. And the Vice President ang nag-attend. So therefore, may ara sila sang intelligence works on the ground. May ara sila sa mga confidential works on the ground to ensure and make sure the safety of the Vice President sa pag-attend sang giving of food assistance sa mga nasunugan. So ginahatag for the advance, amo na ko nga may mga advanced party. Kita nyo kung mag-abot ang presidente 3 days before, 1 week before, may deployed niya nga presidential security group. Just like that of the Vice President. Abot di karon si DND Secretary Gibo Chudoro, may intelligence fund and confidential funds utilization na. Kaya ang advanced party siyempre, hindi man na mag-depend lang gid sa local police force. May iya gid nga contingent just like the president, may presidential security group member nga ari diri advanced party tag isa ka company na, isa ka team na, isa ka platoon na. Maabot sila diri, kantuan nila ang mga venues kung sa diin matiner ang principal, presidente, vice presidente, or sino man, the chief of the Philippine National Police, the DND secretary. So kantuan nila na. So there's a fund utilization. Para yung sabi, arkila sa mga unmarked
or private vehicles. Hindi pwede masakay sila sa patrol police, otherwise bulabog ang ila sining intelligence work. Diba? So mang-utilize sila, maarkila sila sa lakyan. Number 2, ang tinira nila sining nga hotels. Dari sa ato sa siyudad sa Iloilo, gastuhan nila sang intelligence fund. Ang ila pagkaon, ang mga tao nga utilize nila, ang mga assets nila bala, ay way kamo kay balo pati ang Presidential Security Command, PSG sa una, may mga assets man na dari, aside from the Philippine National Police. So hataga nila na pagkaon, hataga nila na pamplete, hataga nila na reward. Ha? Labi na gid ko may threat against the President. Ha? Paris bisitas nagligad ang presidente sa West Visayas State University. Upod sila sa First Lady. Dira sa College of Law. Ay bago nga building. So may confidential kag intelligence funds utilization ina. Ang pamangkot, ang mga tao ginhatagan sang intelligence funds sang Presidential Security Command or Group securing the President even prior to his arrival. Ang pamangkot sina ginabutang Manila matudtuod nga ngalan. Ha? Nabutang nila ang matudtuod nga mga kagbinunyagan nga pangalan sang tao. Let's say may asset sila dari. Ha? Ang asset nila karon mambala. Pare, kamusta na ba dyan? Na-check mo na ba? Safe ba yung presidente natin? 'Di ba? Safe ba yung principal natin? Pagkatapos ang banda mayroong threat. Buta malo sila pwedeng plastaran sniper, basi kon may sudden nga pagsulod sang unauthorized person, di ba? Unrecognized individual sa venue that could threaten the safety and life of the President and of the Vice President. So may fund utilization. Ang pamangkot sina, kung inigin sukna sa Vice Presidente, ang Presidente, ang utilization sa intelligence funds niya, hindi katulad sinahaw. Ang iya sang PNP. Let's say for example, magasto ka ng pulis, mapadisko ka pang Alex. Di ba? Makadto to sa diskuhan mo, hiya, di ba? Come on, baby. Di ba? Tapos saot, mauyat sa tunghada kalabanan sa mga bar kag diskuhan, di ba may tubos tunga? Huboy ka na, direk lang hamboy kang liay-liay, magkiay-kiay. Pagkatapos ti kon may nubo nga aircon, hatag mo lang samo na ni katropang kano. Dahil lang katropang Alex? So with that, ladies and gentlemen, sa sitwasyon niya ini, ang fictitious sound names, balagi na bawal sa memorandum circular. As per testimonies sa mga witnesses, wala iya madala sa gin-flag, gin-bawal, kagin-question sang Commission on Audit. In short, ini may Grace Piatos nga ngalan is non-issue. Ini niya issue. Ang issue dere, ladies and gentlemen, amo ang pag-abusar sang funds or fund utilization. Nga nagkadto kuno kay Mary Grace Piatos, pero basi uwaay. Ang paggamit sa ngalan aliases allowed. Pero ang pamangkot si Mary Grace Piatos nga inisin o inisya kag kon nakabaton gid man na siya kwarta. That is the subject of verification and validation. Now, ang pamangkot sinis, kay sino ang burden of proof to prove nga si Mary Grace Piatos wala sang pangalan kag tawo nga may ngalan Mary Grace Piatos, nga si Mary Grace Piatos hindi lang fictitious name pero non-existing, nga wala sang tawo nga ginpalapitan ang Vice Presidente and company, nga ginbutang ang alias ya Mary Grace Piatos kagintagaan reward. So kinahanglan dira witness. Ang witness nga either magsiling, ako si Mary Grace Piatos, way kukbaton kwarta. Wala pa ina mapresentar kung may ara gidman ang prosecution. So kung maghambal nga ako si Mary Grace Piatos, sa ginahambal nyo, way ko kabaton kwarta,
Botambalon nga ginabusuhan ang fund utilization sang confidential kag intelligence funds. Kaya nga, ginbutangan ng Mary Grace Piatos, ya kuno nakabaton 100,000, gali kay wala sa kabaton. So, ina ang kulang subong. So, no, kay anay Congressman Neil Junjun Tupas, amo na ang ginapaabota. Ang tanan subong paperworks. Plus, natawag nato sini, ang nagapasadya lang actually, ang mga pasakayli sa mga abogado mo, prosecution kag defense. Pareho sabi sa nagligad, si Attorney Bakel. Ambal ng Attorney Bakel sa kay Gina Costa. Hindi ba, Madam Witness, na paulit-ulit din yung tanong mo kasi, yung sagot mo kasi paulit-ulit din yung tanong sa'yo? Hambal na Attorney Ligutan, objection, Your Honor. Vague. Hambal na Attorney Bakel, sila nga, I withdraw that question, Your Honor. Hambal ni Attorney Ligutan, you should. Nice try. Diba? Amo na nagpasarap, nagpanamit eh. Now, sa sitwasyon, sa presentation, sa kay ASEC, Assistant Secretary Limuel Ortonio sa Office of the Vice President, may ara bala sang revelation. Magamal ka revelation, something new, never been heard, aside from paper trail. Questioning about ning step-by-step nga pagsunod sang kagalastuhanan. Yun ko na mo nang himuon, katropang Alex, sa tanan nga mga government agencies, damo, mayor, ka-gobernador masuspinde. Damo, mayor, ka-gobernador nga makasuhan. Okay? Wala pa mag-abot. Di ba, Kap Mario? Sa katropa Mario Lunggo. Kap Mario, Dol? Di ba? Sa fund utilization, ang nagakatabo katropang Mario, di ba nga mo ni ay? Sila niya, may ihatag ako, pero ay pakukwarta subong, pero sigurado na ma-supplemental budget kita. Wala pa maaprobahan ng supplemental budget katropang Alex. Yun di kakak. Naumpisahan din tanang proyekto. Diba? Damo mayor ka gobernador may guans na as the one, tawag dato siya ni ang may liability as far as fund utilization is concerned. Now, cases like that, ladies and gentlemen, sa kay ASEC Limuel Ortonio, pamangkot siya step by step. Somehow, ang questionably daring in-establish from witness number 1 up to sa kay ASEC Limuel Ortonio sa Office of the Vice President. Amo mga biyan ang question kung if it is allowed. Nga halin sa kay Gina Costa, idiretso niya, kag ihatag niya, kay Colonel La Chica, nga head at the time sang Vice Presidential Security Protection Group, for implementation sang ginatawag sininga project. And that is for the safety, security of the VP and intelligence gatherings. For the safety and security of the VP and of the Republic of the Philippines. So, ang pamangkot sinais, allowed or disallowed. So, gina-question karon is just following the procedure. Kay pareho sini, the fund was distributed in around 11 to 21 areas in a day. The 11 areas in a day. May nagasto nga millions, several millions. Sa isa lang kadlaw. Pamangkot sini. Kay sandig mga abyan sa normal nga procedure, ang special disbursement officer will be the one to disburse money. Kay siya ang ginatawag nga maga-disburse, magambal ka disburse, magasto, kay siya sina ang maliquidate. Now, paano niya nalibot ang 11 ni ka mga lugar nga isa lang kaadlaw, may 11 ka lugar nga gingastuhan ang confidential kag intelligence funds sang Vice President. That's a question sang prosecution. Paano niya ini ginkantuan kay dapat siya ma-disburse? Selling niya, no. Akong nag-disburse, ako ma-liquidate. But ginhatag ko sa project implementor
ang ma-implement sang project kay siya dang eksperto sa confidential works and intelligence works, si Colonel La Chica. So gina-question ka ginaduso sa prosecution, sila niya ikaw special disbursing officer, nga ginhatabo kay La Chica. Nga si La Chica is a recipient sang confidential kag intelligence information funds sa fund utilization. Di siya hindi implementor siya. Kay ginaduso, kay kon sila chika ginako sa witness nga recipient botambalon ang guaya ginbulsa nila chika kag naghimo sila chika sa mga pangalan parehas kay Mary Grace Piatos, parehas kay Rene Piatos, kay Andy Lim, kay Patalim, para lang ma-justify ang ginbulsa niya nga kwarta. Pero hambal sa mga witnesses niyang amon sila niya ginasaligan as special disbursing officer ni Acosta, amo ang fund utilization report. Nagsalig siya sa fund utilization report ni La Chica. Kaya nga, ang mga lugar nga ginmuno, may ara activity ang Vice President on that particular date, bullseye, may ara ginman. So may fund utilization report si La Chica, chargeable to confidential kag intelligence funds. Amula ng question, disbursement. Kung bala, dapat si Acosta gid magkadto tos Masbate, upod ang grupo, makadto dito abi karon sa Camarines Sur, upod abi si Acosta kag ang grupo, makadto sa dito sa ERMM, upod ang grupo, nga dapat magkadto gid sa Bacolod, kag siya gid ang managtag kag madaho sa mga recipients. O kon pwede nga ihatag mo sa mga different persons in charge of the project. In this case, kay Kumo, fund utilization sang confidential kag intelligence funds, ginako sa mga witnesses, we are not an expert, ginhatag kay La Chica. So si La Chica bala, being a non-banded personnel, hindi sa banded personnel, si Acosta lang niya banded personnel mo. Maghamal ka, may band ka bala, may gindeposito, ikaw nga kung may laskaran ka nga kwartada, funds, ang deposito mo na kuhaon, amo na i-sequester bilang kabayaran. Now, ang pamangkot sila, pwede bala ina nga sistema. Nga, gindisburse ginman ni Acosta, sakay, sino? Kay La Chica. Si La Chica, ano ang ginhimo iya? Ginimplementarya ang project. Ang project, chargeable to confidential kag intelligence funds. Allowed bala ina under the joint circular. That is something. Ang ginabaysa nila subong is fund utilization term disbursement. Kung bala dapat is di o lang gid ang madaho sa beneficiary, or pwede nga mahambal may mga satellite offices ang VP, so ginhatag ko lang to sa satellite office, but with the condition that they should satisfy the liquidation requirements. Ano ang requirements? Acknowledgement receipts, or if not, official receipts. So na-satisfy ina, as far as Gina Acosta is concerned, may report, fund utilization report sila Chica. Ang fund utilization report nila Chica, ginbasihan ni Acosta sa pag-liquidate, gin-submit sa COA. Anong question subong sa COA? Ang 375 million out of 612 million, gina-question nga kagin-disallow. May aras ang disallowance, why ginpanugutan nga may expenses? Why? Kay dapat ang ginbutang sa idalom sang kolom sang purchase of information, hindi kay rewards. In short, wala ginapakita sa disallowance nga ginbulsang kwarta. Only that, dapat ining ginbakal nga bulong, hindi ini dapat reward, kundi purchase of information nga instead nga kwarta ang ginhatag, bulong ang ginbakal ka ginhatag. Because ginbakal mong information kay wala man sang may nadakpan or arrest made. Basta wala sa may madakpan sa interpretasyon, iyala niya interpretasyon sang witness, sang prosecution,
basta wala sang may madakpan, kag may confidential works kada tabo, dapat ibutang sa purchase of information, hindi pag-ibutang sa reward nga column. So, ang ginbutang, reward, ginbakal bulong for Mary Grace Piatos, 40,000. Example na ha? Ginbutang, rewards, Mary Grace Piatos, 40,000. Dapat, haywa, ay may na-arrest niya na tabo, ginbutang ina ang 40,000 worth of medicines to Mary Grace Piatos due to purchase of information. It's just technicalities. In short, waay dira ginpakita nga ang 40,000 nga nagkanto kay Mary Grace Piatos ginbulsa sang Vice Presidente, ginbulsa sang any member of the implementing team nga waay nila ginhatag. Wala dira sang nagtestify pa. No, ara ako da. Si Mary Grace Piatos wala sa tao na. Ginhimo-himo lang namo na sa liquidation. Pero ang kwarta nga 40 mil nga kuno ginbakal bulong wala. Ginbulsa na munto kagin happy hour. Wala. Amo na ang ginapangita naton subong. So it's all about paper trail. It's all about paperworks. It's all about orderliness sa pagtuman to the detail sang proseso, sang disbursement, sang confidential kag intelligence funds. Now, ang pamangkot sini, kung may ara ginman, tawag na ton disallowance of 375 million. Ginbulsa ining 375 million, same right na wala pa ebidensya. Kay, ang 375 million, gindis-allow lang, hay ginbutang sa kolom nga reward instead of purchase of information. Kasi, nagasto ginman sa engagement, ang papeles gapakita, gingasto ginman sa engagement sang Vice Presidente, nagasto ko ng kwarta. Pero instead nga, ibutamo si idalom sang kolom sang purchase of information, sa reward mo ginbutang. So ang requirement sa pag-intindi iya sa isa ka witness, not the circular per se ha, sa pag-intindi iya, basta gani reward, may ara sang ginatawag sini nga nadakpan. Tikay wa ay may nadakpan, for example, wanted person. For example, in PA. For example, somebody posting threat to the Vice President. The fact na wa ay sa may nadakpan, dapat ginbutang sa purchase of information. So it's just a matter of technicality. You see? So mo nang pinakaklaro right now. Same also happened to Asik Lemuel Ortonio yesterday. So kahapon dira man lang ina naglibot-libot ang ginatawag sining examination, direct examination done by private prosecutor Attorney May Divinagracia. So ang mga nagpasadya man lang dito, amo ini ang mga terminologies used. May mga technicality sa korte. Nga binaton okay lang sa usual nga hinambalana, hindi pwede sa korte. Pareho sini. Yung ginawa ba ninyong modus? Ha? Yung ginawa ninyong modus, matagal na ba yon? That modus, unless otherwise uttered by the witness, the prosecutor or the defense counsel could not use that term. Especially kung may naga-object for the use of the term modus. Because maghambal ka nga modus, it somehow naga-defect sang katuntuhan. Katuntuhan niya ginihimo ni mo modus. Diba? So mga terminologies used like that. Or ina mo ito nagpasadyay. Kung paano dipinsan sa mga bugado, ang ila sining mga utterances, objectan sang pihak nga bugado, ang utterances ang iya sini kasumpo nga abogado. But that doesn't matter and affects the tawag naton sini the pros and cons of the case. Mga sidelights, mga entertainment portion, mga tawag nato intermission number sa mga syempre na televise sa national TV, worldwide, di ba? Mga intermission number sa mga abogado. So, with the Ordonio around yesterday, wala sila sa may napuga
sa kay Ordonio nga masiling naton incriminating evidence nga ang kwarta ginkawat sang Vice Presidente kaginbulsa sang mga tawo nga sinaligan sang Vice Presidente. There was none. Wala. Ang punto lang o galing daris, kung sa legislation ng paghahambalan, damo sang dapat obrahon ang mga kongresista takag senador. Agod to, nga hindi mapalutsan the next time around sang anuman nga ahinsa sang gobyerno nga may confidential kag intelligence funds. Nga hindi nila pag-abusuhan nga ang ila sini nga bowling activities, ang ila sini nga disco activities, ang ila sing-along activities, katropang Alex, ay ila drinking session activities will not be charged to confidential kag intelligence fund utilization. Ha? You know, parehas bala sa mga manugpaniktik mga intelligence officers. Kalabanan sa mga informations nga ini, nagahalin sa mga ginatawag naton sini mga tunto nga mga lugar. Kaga mga careless nga mga individual nga may mga impluensya kag malapad sa mga sinakpan. Pareho sini. Din kakakuha sang chismis abi. Kung sino ang nag-hold up, pareho sang nangligad nga may hold up tos putotan katropang Alex. Din ka makakuha sina ara da sa hilit-hilit tiyanggi way kakahibalo ang nagapanigarilyo da sa hilit-hilit. Ang nagabakal da sa soft drinks ka nagainom sa hilit-hilit. Ang nagakaon da mani, nagabakal balot, nagatambay sa plaza, nagajogging-jogging. Who knows ba si kon asset kag intelligence officer ina sang PNP kag AFP, sang NBI CIDG, sang ISAF MIG, sang NICA. Ha? Nga nagagather information kung sino ang naghimo sadto. Tigong kay Sara das ilimnan katropang Alex. May mga nakahibalo gid sa kinabo nga non-cooperative sa pulis mo. Siya grabe man to sila nga tupad balay ko. Uy, hadlok-hadlok siya tapos sila hold up sila nga. Paskwa pa sila to sa balay nila niya. Ihaw tanda to kayam. So with that, kung ikaw intel officer, gainom ka, anong himon mo katropang Alex? Kung 10,000 gasto mo da sa inuman, charge mo sa intelligence funds. Mambal, intelligence gatherings, ano ang imo sininga report? That the suspect of the hold-up incident that happens somewhere, somehow, someday. Example malana, taga-amo ni nga barangay, and then, what happened? After the hold-up incident, nagpauli sa balay nila, nagpaskwa, nag-ihaw ayam. Ayam inihaw na mo. Pasa mo sa imong superior. Mambal 10,000 gasto ko, sir. Intelligence funds utilization na. Ginpainom ko sa asset ko. Propati ka na, upod ya, uyabya eh. Debla ka tropang Alex. Nabatian niya lang sa piya kalamisa. So that's it. Ladies and gentlemen, ihimplo sa inatawag nato sa nga intelligence gathering chargeable to intelligence funds. Now, ang problema lang o galing, naman ang hambal nila, kung may mahilig ya I did it my way. Kay updon niya dang Berks ya, katropaya, pagkatapos magasto tig 20,000 sa I did it my way, and then mahambal nga chargeable to intelligence funds, intelligence gathering pertaining to money, upod ang different groups and organizations. Dahil katropang Alex, tapos butangan na sang tawag naton siya ni reason why is it justified nga i-charge sa intelligence funds. We're able to find out that amuni, amunto, diba? Pero pati ka na, nag-enjoy sila ka, I did it my way. So wala sang nagapakita pa karon sang klarong ebidensya nga ginkawat, ginbulsa, ginpalapaw ang kwarta halin sa confidential kag intelligence funds of the office of the Vice President. As of now, amo ina ang aton nga ginahulat. Ha? Wala ba sang wow ha factor? And factors? Kasi tanan papel lang eh.
boring na gani. Anong hambal sang ibanaw, panilag nila? Boring. Sang una, pila nagatanaw, first week of the impeachment trial katropang Alex. May isa ka media outlet, may viewers siya, live viewers, Magic Eye. Galabuot tag 30,000, tag 50,000 katropang Alex. Ha? The Senate and even the House. Right now, may adagigani na may 3,000 nationwide pa na. Anong hambal sa tao? Natakan tamon, daway man tamon, may nintindihan ka to. You see? So kung ang tao ay ka-appreciate, buta mo rin isla kinchindi. Kaya ginahulat ka tao, ang klaro, nga nagasiling, kag nagatudlo, wara naman to gingasto, ginbulsa naman, ginhappy-happy naman, ginbutang lang naman sa resibo, nga si Mary Grace Piatos, pero gininam naman to. Period. Ang tao mahambal, i-impeach na ng Vice Presidente. Galing wala, as of now. Way patakibalo in the next few days. Way patakibalo karon alas 10 basi may ara. Kaya ti i-presentar, may ara pa karon sang cross-examination, no? Si Attorney Ferrer sa kay Asik Lemuel Ortonio, ti galing hostile witness ni sang prosecution, butamalo ni pabor niya sa depensa kay ti Assistant Secretary sa Office of the Vice President. Ining si Asik Assistant Secretary Lemuel Ortonio. Di wala. Wala pa. Sa may na talupangdan niya kung ano da nga kamalamanahan. Teng masunod sini, balantayan, amo ang next week. Kay next week, may mga active and retired military officers na mag-testify. Pero isa lang dari ang very, very crucial nga maka-tuad posible, basi makatabinas or basi kon mapuga, kung ginabusuhan ang confidential kag intelligence funds. Sino ini, ladies and gentlemen? Sino ang posible sini nga pwede mapuga? Ang pwede mapuga diri amo si Colonel Raymond Lachica, ang head sang VPSPG, Vice Presidential Security Protection Group. Sila Chika right now, floating ang status, unassigned sa unit. Pero, nagapanghangkat siya as of yesterday. Selling niya, wala ako sang pangindian nga investigasyon. I am willing to cooperate. Willing sa mag-cooperate. Now, may investigasyon niya conduct ang unit nila Chika under the Department of National Defense. Gintapos ng investigasyon sa kaila Chika pertaining to this issue. Confidential kag intelligence funds utilization. Gintapos na. May investigasyon man ang ombudsman. Ti hambal ni DND Secretary Gibo Chodoro kag sang unit nila Chika, siya ti nga dari most likely sila niya ti man lang removal from office, ang the most dismissal from service. Kay sila niya, that's the most that we can do. So buta malon niya kung dismiss siya, we no longer have the tawag daton sa ni jurisdiction over him. Pinamangkot sila ang mga opisyal nila Chika, do you still have jurisdiction over Colonel Raymond Lachica? Tawa ang sabat nila, yes. Buta malon, si Colonel Lachica was not dismissed from the service. He is still in active service, si Colonel Raymond Lachica. So with that, ladies and gentlemen, kung may tawo nga pwede iya makahambal, kag kung may ebidensya nga maka-impeach sa iya posible alibay, sino ina nga tawo ang pwede makatuad? Si Colonel Raymond Lachica. Kay siya ang head leader sang fund utilization team sa implementation sang project chargeable to confidential kag intelligence funds of the Office of the Vice President. Siya ang pamangkot, i-invite bala sa sang prosecution. Hambal sang prosecution, think twice. Kung sa mga kanta pa. Paradise na, hindi ba? Think twice. It's just for you and me in paradise. Sino ka kanta gani sina? Buta malun siniga pang duha-duha sila.
nga ipresentar si Colonel Raymond Dante P. Lachica. Why? The hostile witness niya, in terms of loyalty, given na personally, ara niya kay VP Sara, diba? Head ka sang Vice Presidential Security Protection Group, implementors of projects pertaining to intelligence and utilization of confidential funds, diba? Tapos, kung basi pa malang bumaliskad somehow, kag mag-divulge somehow, na magsiling, binulsa na mo to. Iba na siya, imuala na mo na resibo. Nang pamangkot sina, kung ako man granting for the sake of discussion, ni Dante Lachica, ni Colonel Raymond Dante Lachica. O sila niya, kuha na mo to. Ginbulsa na mo tong iban. Gintago na mo tong iba. Pinartida na mo. Tapos imuala na mo report. Nagpati man si Gina Acosta, ang SDO sa Office of the Vice President. Ang pamangkot, inabala nga offense is an impeachable offense as far as the Vice President is concerned. Pinalapawan sa iya sining project implementor. Pinalutsan pati ang iya sining Special Disbursement Officer or may kakuntsaba, nagkuntsaba sila para palutsan abi ang head of the agency happens to be the Vice President. So you can say nga that offense committed sa mga tao under the Vice President's office is co-equal a liability with the Vice President nga nagatupa na sa ginatawag nga impeachable offense? Well, depende sa mga senator judges. Pero kung sa mga signal, pagkatropang Alex, nipis. 9:44 sa ito sa ning pagparagan. Who are the next witnesses? Most likely by next week or maybe later today, ipresentar sang prosecution. Amo ini sanday Colonel Manaros Buransing II, Colonel Magtanggol Panupio, kag retired Major General Adonis Bahaw or Badjaw. So they will be there to testify pertaining sa mga ginpagwa sang Armed Forces of the Philippines certifications allegedly gingamit to justify the spending of 15 million worth of DepEd's confidential funds in 2023. DepEd naman kay may ara intelligence funds ang Office of the Vice President nga gingasto sa sang DepEd. Sa DepEd, amo ato bala ang na-identify nga na pila ka eskwelahan to? 15 ka eskwelahan nationwide nga may ara reportedly active recruitment ang grupo sang CPP-NPA. Ang mga nag-implement sini Armed Forces of the Philippines. So ini sila may hibalo sa fund utilization sa project nga ato. Sanday, Colonel Manaros Buransing II, Colonel Magtanggol Panupio, kag retired Major General Adonis Badjaw. So i-establish nilang pattern. Pero nagaboring as the days goes by ang impeachment trial. Hamal ni Congressman Junjun Tupas, dapat may big bang na subong Dapat may lupok ng subong nang makapawaw, bala? Not only pattern, but ining actual magtudlo nga, kung sa mga pagani ni Katrapang Alex sa mga gani gambal nga pispes, kiyaw, anong kiyaw gambal, di ba? Inang may kiyaw, di ba nga, makawat! Di ba Katrapang Alex? Kada kita bla sa tao, bla balaan niya kita nangawat bla gahambal ang kiyaw. Makawat. Amo nang ginahulat ang tao nga maghambal pagkita kay Lachica kag sabi si presidente, makawat. Kaya nga kita nangawat mo, kahibalo sa nangawat mo, basulon mong kiyaw. Kay kintiende sa nga ginkawat mong kwarta kag ginambalan niya ka, makawat. Bullseye. Hindi ba? That's why, ladies and gentlemen, we are waiting for that. Ang munang ginaulat It's already 9:47 in the morning sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye.
Ay, doy pa man ka pala panulok mo katropang Alex. Oo. Sa way pamahaw guro ti manulong panulok mo pero sa ano bala usual naton sining abuso sa mata. Para sa katropang Alex. Sa duty mostly gatubang sa des computer. Akon 3 bilog di monitor ginatubang ko 4, 5. Oo. Sa sulod ka announcers booth, 5 bilog monitor patubangon pan katropang Alex ya. Anom. Ang isa pag diri sa piyak, patubangon niya 7. Patubangon niya pag sa tubang niya isa 8 ba? Yung Diyos ko. Maluo, mata mo magamuna. So, kisap-kisap ka lang one time, you know. In short, practice the 20-20 rule. Every 20 minutes, just close your eyes for 20 seconds. Pag muklat ni mo, tulog ka mga 20 feet away. And repeat the cycle every 20 seconds. Kag mag-inom sang 1 to 2 capsules daily sang Vision X Plus. Supplement really for good eyesight. May lutein, beta-carotene, vitamin E, kag zeaxanthin. Sa mga butikang sukin ninyo, ara na da. Ara man da sa klinik, basi kakadto ka mo yung libre daw konsultasyon. Gahulat si Dr. Empinado to sa inyo. Ara da si Ma'am Isen kag si Ma'am Gina. Gahulat sa inyo dara sa Yes to Health Wellness Center, Young Building, Yulo Street, atubang sa Midtown Hotel. Ay sa mga nag-intra gani sa Santon and XFM libo-libong pa-premium promo. Ang pamangkot anong proof of purchase, ari. Sa nag-inom sa Santon Plus Gold Capsule, pulo ka blisters, isa ka banig. Isa na ka-entry, ha? Sa nag-inom sang Santon Gold Coffee Mix, 5 kmt sa sike, dalon nyo basi ang unod. Hindi. Timplahon yung unod para kakuha ka mo da sang collagen kag glutathione kag iban paginyaman nutrients. Ang Santon Gold Coffee Mix, 5 ka MT. Botamalon sini, why unod nga siya. Isa na ka entry. Tapos, isa man ka banig pulo ka blisters sang Premium D3 Soft Gel Capsule. Isa man na ka entry. And then, 2 ka kapsula sang Turbo Supplement. Isa man na ka entry. Himuon ninyo, sulod nyo sa white long-sized envelope, sulatan sa ngalan, edad, address, perma, contact number, kag proof of purchase nga gingamit ninyo. Kung anong pangalan sa produkto nga ginsulod ninyo. Ihulog nyo da sa Yes to Health Wellness Center. Ara da sa Young Building sa Yulo Street atubang sa Midtown Hotel. Ha? Kadto ka mo dira, may drop box kita dira gina-pick up na mo na. Ha? O rin gani, malapit diri sa studio, sa lot 13 and 20 Villa Consolacion, Barangay Tabok sa Baharo, Iloilo City, pwede nyo dari madulong. Ha? Para sa 3,000 nga nagataginting cash kada simana. Oras sa XFM 100.7 Iloilo. It's already 9:50 in the morning. Dari gihapon sa palatuntunan Bullseye. Ako naman yung sininga katropang Josil Banyas. Bullseye. And thank you for listening sa tanan nato sininga mga nagaupod sa ato sininga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Standby ka mo, dugay-dugaya, will be having our coverage sa impeachment trial against the Vice President on its 19th day. Ang cross-examination ni Attorney Ferrer sa defense sa kay Asik Ortonio, Assistant Secretary Ortonio. The reason doon ta, ladies and gentlemen, may mga police stories nga nagkinabo sa Pasig City, may binuno sa dinto, bukid na to katropang Alex, Salngan, sa Pasig City. Patay gito. Sa Kalinog, may vendor to nga natiruhan man, Diyos ko, katagid kakalibutan subong. Pasig kag Kalinog, katambihan na ilana mo. Nga do ka kariit gidya subong haw, sang sitwasyon haw. Gamay lang be, makuha kita before we end sa ato sining pagpanagad. Kay, ano ni nga, may binuno sa Pasig City. May natiruhan sa Kalinog. Anong ginhalinan siya na nakilalaan ni mga suspitsado sa duha ni ka mga police stories, mga incidents nga nagkainabo. Amo ni gani nga kung kaysa bisan sa sulod sa balay mo, di ka na safe. Kaya nga, bangon sa pagbaha-baha, nalik kaubog sa baha, patay kay mong way pilas. Kaya nga, leptospirosis ka mo. Live report.
Check tabing update with Katropang Romel Paclibar sa duha ni ka mga police incidents or police stories. Katropa Romel, sa report, please proceed. Patay Katropang Josel ang 47 anyos nga lalaki dito sa Barangay Salangan, Pasig City kagabi matapos nga ginbuno sang iya upod sa Ilimnan. Based sa investigasyon sang Pasig City Police Station led by Police Lieutenant Colonel Herman Magbanwa III. Hinubog ang ginasunod diri nga motibo sa pagbuno sang suspect sa biktima. Gainom ang suspect kag ang biktima may ara nga binaisay nga nagluntad sa tunga sang biktima kag sang suspect. Una nga ginlampusan sang biktima sang pitsel ang suspect. That's why nga nagkuha ang suspect Laban-laban whiskey inom nila whiskey. Basta ganun yung pitsel, whiskey na mo. Luwas lang ko ng pitsel, unod dyan tuba. Hindi, whiskey. Whiskey nga gininom Katropang Josel. So nagkuha sang kutsilyo ang suspect kag buno ang biktima, may multiple stab wound. Imaw man tanda ka dyan sa mga taga-Pasig pa bala. Imaw man tanda nag-inam. Imaw tanda. Ay sus. So may ara lang nga wala nang intindihanay. Kag nagbinaisay ang duwa muna ang na Dasi ba isa nila to kumimpit si Sarah kung hindi? Why lang mabalaan ka Katropang Josel kay o kung ginabaysa nila sino madalagan Mayor Pasig City kay retireable na si Mayor Stephen Palmares? Or kung paano hindi mo dayon ang barangay election. Oo, basta ang isa mapadalagan kapitan. Ang isa kagawad expiring nga kagawad mapadalagan man kapitan. Pero why pa ang ginasunod rin nga motibo sang Pasig City Police Station nga hinubog Katropang Josel. At large ang suspect kag sige gyapon ang hot pursuit operation sa ato si makatapos ang pulis sang Pasig City PNP. Pamatay naton ang portion lang Katropang Alex sang interview naton kay Police Lieutenant Colonel Herman Magbanwa III ang hipe sang Pasig City Police Station. Sir, mga kagabi sir may reported sang stabbing incidents natabo sa Barangay Salangan sir. Around mga 9:45 ni natabo sir kagabi, then na-report sa aton mga 10:30 sa gabi. Ang aton biktima sir si alias Rick. Presidente kang Barangay Agtabo, Pasig City, kag ang aton nga suspect amo si alias Iko. Residente kang Barangay Salangan. So sa base sa aton nga investigation sir is upod man ni sila sir sa ano sir sa pag inom-inom sir. Upod man sila sa pag inom-inom sir, then may wala lang may natabo nga pagbinaisay kag according sa mga witness man naton sir is daw lampusan daw kapitsil kang biktima naton ang suspect amo to nga daw napikon or nainit ulo or naimputo siya, then nagkuha siya kutsilyo kag gulpi niya ginhandos lang ang aton nga biktima sir. Hinubog linampusan pitsil ang suspect. Nagkuha kutsilyo, hindi ya pitsil binalik ya lamposa. Insakto gin man kung batuhon ka gani kuno balusan mo tinapay. Ang problema la sini dala garapon ti amo man isubong linampusan sa pitsil, binalikan niya handos Katropa Romel. Yes. So dito na ang biktima pero gindala gyapon sa Don Valerio Palmares District Hospital sa Pasig City pero gindeklarar nga dito na arrival Katropang Josel. Samtang sa pihakabahin mag-amay na tiruhan sang balot bindor sa Banwa sang Kalinog. Puro na sila ano naman baysay naman sa balot Why lang matumod pa sang pulis kung ano ginhalinan. Kasi mahambal ano maning balot mo daw Pinoy maniman. Gani. Natiruhan sang suspect gani mahambal blangan ano maning balot mo nga tiga na tuktok yes niya. Or balot mo daw mo bulbul niya. Oo. So why pa ni matumod sang pulis Katropang Josel kung ano gid ang motibo sa pagtiro sang suspect gamit ang homemade nga 12 gauge shotgun. So, mag-amay kontra. Mag-amay. Diyos, anong oras? Mga alas 12. Sa gabi? Alas 10. Sa gabi? Chimpog tagpamalot mga muna. Kus Katropang ira pa, duham lang baligi ang balot na kuno sa Kalino kung gabi mo. Tinatabo ng insidente sa Poblacion Sentro. At Poblacion Sentro, oral lang sa Plaza Dabe. Plaza. Ate, talambayan ng tao da, ano ko na mo, 11-7? 11-7 ka, 1688 kung sige ka pang era pa. Way may hibaluan, gintiro sang suspect ang biktima, ang tatay naigo sa kamot, pero nasa labat ang bata, naigo sa likod.
Ang bata, babae. Babae, katropang Diyos. Ay, nano ni. Patal ning pilas ni Katropa Romel. Ang tatay na stable na. Stable na tanan, katropang Diyos. Pero gin-refer sa Iloilo City, sa Western Visayas Medical Center, ang amay kay do may balinis nga way makagwa sa kamot siya? Kamot mo lang igo niya. Tiyang manugbalot to? Ang manugbalot, nga suspect at large. Nalagyo. Dalaya balot siya, binili niya. Tagatapas ang suspect. Adios. Inaiyaway pa mahibaluan kung ano ang ginalinan, ha? Wala pa. Amo na tuod, labas kung bakal tabi balot mo, sigurado kasi lang niya, dako piso yan eh. Ori gani mahambal nga, nagligad, bakal ko dis niya, hubas man niya balot mo. Or basi man nagbakal ang suspect sa mag-amay kay fried chicken ang baligya sa mag-amay. Basi bala. Basi ang pakpak bala paagin hatag. Ang mag-amay ga baligya iya fried chicken. Oo. Ang suspect ga baligya balot. Oo. Gato paray sila. Paray sila. Basi nagsikan ko ng balot sa mantika. Kag nagsiyak ang piso. Base. So at large ang suspect, pero sa paglagas ang pulis sa mga SWAT na bilin ang di bali-bali na bala nga single. Didusi sa karsada pagpalagyo sa suspect. Dinumaan na ng adidusi Katropa Romel. Oo. Amo na na-recover sang pulis sa Kalinog Municipal Police Station. So sige pa ang hot pursuit operation man sang mga pulis sa suspect nga nagtiro sa mag-amay Katropang Josel. Okay. So ini nga balita ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si Katropang Robel Paclibar, XFM News. There you are, report with Katropa Romel Paclibar. Standby ka mo for more updates and development. May kang tanan sining natabo sa Kalinog. Manog baligya, mag-amay manog baligya fried chicken na tiruhan sang manog vendor man, manog baligya balot. Dato paray man lang sila no pwesto. Ang follow-up sini standby ka mo dari sa XFM. May nagaling ta tiyempo sa ato sining nga pagparaga Turbo Time Turbo Dietary Supplement for Men. Luya lawas o ay gana sa inyo sining obligasyon sa partner ninyo mag Turbo Dietary Supplement for Men 30 minutes before ang loving. Nagapanami pa ini sang blood flow. Hindi lang para ni sa loving para sa pagpanami sang blood flow or circulation sang dugo sa ato sining lawas. Kung nagakinangla naman kamo sang car wash balara, ang quick and clean car wash, kadto lang mo nakilid sang Alta Cheret Church, ga-offer sila dara interior kag exterior detailing mo. Kilid din sang Alta Cheret Church ang quick and clean car wash. Kung catering services naman kinanglan ninyo pagkatapos sa venue, for example, dito lang mo ma-celebrate ninyo sining whatever event. Arada ang The Crib Kitchen Cafe, may venue sila, gabaton sila catering services. And The Crib Kitchen Cafe arat sa Don Francisco Village, MS del Pilar Haro, atubang ina sang likod sang Police Station 9. Ang The Crib Kitchen Cafe is owned and managed by Ship Captain Sael and Mrs. Divina Katibayan. And kung manamit ya pansit mulo, paghahambalan, may makapirdi pa bala sa kapising pansit mulo. Arada pwede ka mo katilaw, pwede ka mo kabakal sa GT Mall Pavia, GT Mall Molo, Eteria, sa SM City, kay basta pansit mulo, kap ising pansit mulo. Thank you for joining us. There is sa XFM 100.7 Iloilo. Sa technical side, upod ta si Katropang Alex Saspa. Para sa XFM 100.7 Iloilo, ako naman si Katropang Joe Salbanias, XFM News. XFM. Mga katropa, exciting dito!